Mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 11,000 katao na italang apektado ng bagyong Betty. 18 biyahe naman sa mga pantalaan kinansela ngayong araw dahil sa banta ng nasabi pa ring bagyo. Ang panukalang Maharlika Investment Fund naman mainit pa rin pinagdedebatehan sa Senado. Investigasyon sa paglubog ng MT Princess Empress sinimulan na ng House panel. Iyong paghahanda naman sa State of the Nation Address 2023 sinimulan na. Sa international news naman, ang China target daw na makapag-land sa buwan ang mga astronauts nito bago ang taong 2030. At sa sports balita, Miami Heat pasok na sa National Basketball Association Finals matapos tambakan ng Boston Celtics sa game number 7. Bago sa detalye po ng ating mga balita, bilang pakikiisa pa rin ng Bombo Radio Philippines habang ipinagdiriwang ang National Flag Day mga kabombo Caster Nation, maghahatid po kami ng mga makabuluhang trivia at iba pang impormasyon ukol sa ating pambansang watawat. Mapakikinggan din po ninyo araw-araw ang mga special report ukol sa mga makasaysayang lugar kaugnay pa rin sa bandilahon ng Republika ng Pilipinas. Hinihikayat din po ng Bombo Radio Philippines ang lahat na magwagayway ng watawat bilang pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating bansa. Mas mababang temperatura sa Metro Manila ngayon pong tanghali kumpara ho kahapon. Umabot lamang po sa 32 degrees Celsius ang naitala sa Bombo Weather Center mga kabombo. Katumbas po ito ng 43 degrees Celsius na body heat index. Ang nasabi hong body heat index o itong 43 degrees Celsius ay magpapatuloy pa po yan hanggang mamayang alas 3 ng hapon. Samantala, umabot naman na sa 11,200 na katao o katumbas po yan ng 2,859 na pamilya ang apektado ng bagyong Betty. Ayon po yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nasa 55 mga barangay mula sa Cagayan, Central Luzon, Western Visayas at Cordillera Administrative Region ang mga naitalang apektado ng bagyo. Kasalukuyan na nasa evacuation centers ang nasa 3,483 katao o 873 na mga pamilya. Samantala, ang 81 katao naman o 112 na pamilya naman ay nasa iba't ibang mga kabahayan. Naiabot na rin ang tulong mula sa gobyerno na umabot na halos sa 1.8 million pesos. Base naman sa report ng ahensya, mayroon ng 2 bahay ang naitalang napinsala. Kung maalala, mayroong mga flights na rin ang kinansila dahil nga sa bagyo at mga pagkansila pa ng mga klase pati na rin ang trabaho upang maging ligtas sa posibleng maging epekto ng bagyo. Karagdagan sa mga balita, nagkansela na rin ng biyahe ang nasa 4 na port management offices sa bansa. Sa gitna pa rin ng banta ng bagyong Betty. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Ports Authority na si Eunice Monte na kanselado ang mga biyahe sa port management offices doon sa Western Leyte, Palawan, Bicol at maging doon sa Negros Occidental. Sa kabuuan, mayroong 18 biyahe ang kinansela nitong umaga ng Martes, Mayo at 30. Inulat din ng opisyal na walang mga pasahero ang na-stranded sa mga pantalan dahil maagang kinansela ng shipping lines itong kanilang mga biyahe. Sinabi rin ni Samonte na walang anunsyo o inaanunsyo na reschedule sa mga nakanselang mga biyahe. Samantala, ayon din sa opisyal, nasa 74 o 74 na mga pasahero naman ang na-stranded sa May North Port Terminal sa National Capital Region matapos makansela ang kanilang biyahe dahil sa technical problem. Subalit inaasahang makakabiyahe ng mga na-stranded ng pasahero mamayang 1:00 ng hapon. Samantala, dumako naman tayo doon sa may Senado dahil itong panukalang Maharlika Investment Fund nakabinbin pa rin at mainit na pinagdedebatehan ngayon. May nagkalapang detalye dyan si Bombo JC Galvez. Patuloy na tinutulan ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang sertipikasyon ng Maharlika Investment Fund bilang urgent bill. Sa interpellation, humingi ng paglilinaw si Pimentel kay Senador Mark Villar sa naging batayan ng pagsertipika sa Senate Bill No. 2020 o ang Maharlika Investment Fund Bill bilang urgent. Binanggit ni Pimentel ang paragraph 2 section 26 ng Article 16 ng Konstitusyon ng Pilipinas na nagpapaintulot sa isang panukala na masertipika
i-identify bilang urgent to meet a public calamity or emergency. Ano anya ang public calamity or emergency na tutugunan ng agarang pagsasabatas ng panukalang Maharlika Investment Fund? Bilang tugon, sinabi ni Villar na ang determination of urgency ay isang bagay na ginagawa ng executive at naniniwala siyang may access ang administrasyon sa impormasyon para magkaroon ng ganoong determinasyon. Samantala, pinalalahanan naman ni Senadora Pia Cayetano ang kanyang mga kasamahan sa kanilang tungkulin na i-secure ang pension fund sa Government Service Insurance System at Social Security System laban sa mga banta o panganib ng pamumuhunan. Sa debate, kinwestiyon naman ni Senadora Risa Ontiveros kung bakit anya umiiral pa rin ang paggamit ng pension funds mula sa GSIS at SSS sa bersyon ng Senado kahit tuluyang inalis na ito sa counterpart bill nito sa House of Representatives. Umapila rin si Ontiveros sa kanyang mga kasamahan lalo na sa mga miyembro ng mayorya na pag-aralan ang pinag-uusapang probisyon at tumulong na alisin sa pinallaan nyo ng panukala ang pension funds mula sa GSIS at SSS. The bill provides that GOCCs providing for social security or pensions such as GSIS, SSS, HDMF will not be, quote, requested or required, close quote, to contribute. Can you, good sponsor, categorically say that absolutely and under no circumstance shall the social security funds be used for the Maharlika Fund? I think, no, I don't think. The bill specifically states they will neither be requested nor required. We are not limiting the use of the funds. We are not dictating on how the GSIS or the SSS use their funds. There will be no difference. Maharlika is in no way interfering with the operations of GSIS and SSS. That's why, just to be clear, we are only saying that they will neither be required nor requested to invest their funds in Maharlika. Ngayong araw ay sisimulan ng period of amendment sa Maharlika Investment Fund, subalit bago ito ay nasa ang magbibigay ng Turner in contra speech si Pimentel. Sa gitna nito, iginit ni Zubiri na target pa rin nilang maipasa sa third and final reading ang Maharlika Investment Fund Bill ngayong huling linggo ng sesyon. Nag-adjourn ng sesyon bandang 1:00 ng madaling araw na personal na sinaksihan ng mga miyembro ng economic team at muling magbubukas mamayang 3:00 ng hapon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pinapatutukan naman ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang supply at presyo ng iba't ibang mga pangunahing bilihin sa mga lugar na naapektuhan ng Typhoon Betty. Pangunahin ho dito ang mga probinsya sa hilagang bahagi po ng bansa katulad po ng Ilocos Region at ng Cagayan Valley Region. Ayon sa kalihim, kailangan ng regular na monitoring at maging ang paghihigpit ng mga regional at provincial offices ng Department of Trade and Industry upang masigurong sapat at abot kaya ang mabilihin sa mga nasabing lugar na apektado ng bagyo. Maliban dito, pinapatutukan din ng kalihim ang posibilidad ng pananamantala sa mga nagbebenta ng iba't ibang mga commodities sa mga nasabing lugar. Sa kasalukuyan, tiniyak ng kalihim na may sapat na supply ng pangunahing bilihin katulad po ng mga canned goods, instant noodles, mga gatas, kape, tinapay at iba pa na maaari pong tatagal ng 2 hanggang sa 4 pang mga linggo. Samantala, nagbitiw na si Senator Robin Padilla bilang Executive Vice President ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban upang matiyak na matututukan nito ang kanyang mas mabigat na mga responsibilidad bilang senadora. Subalit nilinaw naman ng senador na mananatili pa rin itong miyembro ng partido at ipagpapatuloy ang aktibong pakikibahagi sa mga advokasya ng naturang partido. Ayon kay Senator Padilla, kanyang inihain kahapon Mayo 29 ang hindi naanya mababawing pagbibitiw nito sa naturang posisyon sa partido. Ipinaliwanag pa ng senadora na ang kaniyang naging desisyon ay para yan sa kapakinabangan at kabutihan ng PDP Laban at sa lahat ng miyembro ng partido tungo sa kolektibong hangarin at higit sa lahat ay para sa mga mamamayang Pilipino. Ipinunto din ni Senator Padilla na maraming adhikain ang nais na maabot ng partido kaya't kailangan nito na magkaroon ng isang
Executive Vice President na kayang mag-ukol ng mas marami pang oras sa mga affair ng partido. Bilang isang nanunungkulan din anyang senador, mayroon itong mabigat na mandato sa taong bayan at batid din ito na kailangan niyang magbigay daan sa iba nitong pananagutan. Kabilang na dyan ang kanyang pag-alis sa posisyon bilang Executive Vice President upang epektibo nitong magampanan ang kanyang mga sinumpaang tungkulin para sa bayan bilang isang senador. Samantala, kuha po tayo ng mga dagdag pang mga balita mga kabombo mula ho sa Kongreso. Isa hong party list congressman ang nagmungkahi sa Ninoy Aquino International Airport na direkta ng kumonekta sa power plant para sa supply ng kanilang kuryente. Yung investigasyon naman sa paglubog ho ng MT Princess Empress, sinimulan na ng House panel at makibalita rin po tayo sa pagkahanda ho para dito sa State of the Nation Address 2023 dahil nagsimula na raw. May nakuang mga detalye si Bomboanali Soberano. Iminumungkahi ngayon ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa pamahalaan na direkta ng kumonekta at kumuha ng supply ng kuryente sa power plant kaysa dumaan pa sa mga distribution utility. Sa naging interpelasyon ng mambabatas sa House Committee on Transportation, lumalabas na umaabot sa 40 million pesos ang gastos ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa kuryente kada buwan. Dahil dito, sabi ni Lee, dapat bumili na ng kuryente direkta sa mga planta para makamura at makatipid. Sa pagtaya ng mambabatas, nasa 40% ang matitipid na mga paliparan kung direktang makikipagnegosasyon sa mga planta ng kuryente o katumbas ng 16 million pesos. Maaari naman anya na pondohan ng gobyerno ang mga kailangan para sa transition ng koneksyon mula sa utility provider patungong direct connection. Kahapon, sinimula na rin ng House panel ang pagdinig ukol sa pinsalang dulot ng oil spill sa Mindoro. Sinabi ni Congressman Lee sa pamamagitan ng pagtitipon na ito, hangad niya na mananagot at magkakaroon ng agarang aksyon upang linisin ang ating mga baybayin at protektahan ang kaligtasan upang makabalik ang ating mga kababayan sa paghahanap buhay. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Ugnay din po doon sa ipinasa nating House Bill, House Resolution 850. Dapat po may accountable talaga sa nangyaring ito and ensure that the rehabilitation of the environment and BIP must be done at matulungan po ang mga lahat ng naapektuhan nating mga mangingisda at mga tourism enterprises nito pong oil spill. Meron po ditong short-term and long-term solutions at yung long-term nga po, dapat tuluyan na nating ipagbawal yung paglalayag po dito po sa VIP. At higit sa lahat, hindi lang po dapat one-time ayuda ito, Madam Chair, Mr. Chair, dapat po i-monitor natin kung talaga pong nakabangon talaga itong ating mga mangingisda at ito pong mga naapektuhan ng ating pong oil spill. No? Ito pong mga Samantala, sinimula na rin kahapon Lunes ang planning para sa second State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagpulong kahapon ang mga representatives mula sa Office of the Presidential Protocol, Senate of the Philippines at ang House of Representatives. Sinalakay ang mga magiging arrangements sa nasabing event. Sa panig naman ni House Secretary General Reginald Velasco, nagbigay ito ng mga ideya para maging memorable at mas maganda ang SONA 2023 kumpara noong unang SONA ng Pangulong Marcos. Ayon naman kay Chief of Presidential Protocol Adelio Angelito Cruz, kanila itong ilalatag sa Pangulo para sa kanyang approval. Ang second State of the Nation address ni Pangulong Marcos ay nakatakda sa July 24, 2023. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, malapit nang maging isang ganap na batas ang iminungkahing paglikha ng mga special center sa mga lokal na ospital sa buong bansa matapos na aprubahan ng Senado ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa. Pabor ang lahat ng 24 na senador sa Senate Bill 2212 na isang priority measure ng Administrasyong Marcos Jr. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong magtatag ng mga region branches ng Philippine Heart Center,
National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Children's Medical Center at Philippine Cancer Center. Ikinatuwa naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, ang siyang co-sponsor ng manukalang batas na ito, ang pag-aproba sa Kamara. Ipinunto rin ng liderato ng Kamara na kabilang sa kanyang pinakamahalagang pangako sa kampanya noong 2022 elections. Binigyang diin din ng senador ang pangangailangan ng isang decentralized ang mga specialty centers sa mga ospital ng gobyerno sa ating bansa. Sa ilalim naman ng iminungkahing panukala, ang kagawaran ng kalusugan ay kinakailangan na magtatag ng hindi bababa sa isang specialty center sa bawat rehiyon batay sa pinakalaganap na sakit at mga espesyal na pangangailangan sa lugar. Ang unang prioridad ay ang heart, lung at kidney centers. Ang mga pasilidad naman ay nararapat anya na tugma sa kapasidad ng National Specialty Centers sa National Capital Region. Dapat din natiyakin ng Department of Health na ang mga specialty center na ito sa mga ospital ay merong mga medical specialists at eksperto na may sapat na pagsasanay. Samantala, naniniwala ang nasa 29% ng mga Filipino adults na bumuti ang kalidad ng kanilang buhay kumpara ho sa nakalipas na taon base sa lumabas na survey mula ho sa Social Weather Station. Subalit nasa 25% naman ang nagsabing lumala ang kalidad pa ng kanilang buhay habang nasa 46 o 46% ang hayag na walang pagbabago o pareho pa rin ang kalidad ng buhay batay sa lumabas na resulta ho ng survey. Isinagawa ho ito mula Marso 26 hanggang Marso 29 ng taong kasalukuyan. Ito'y nagresulta sa net gainers score na positive 5 o plus 5 na iniuri o tinawag na high. Ito ay mas mababa lamang ng 3 puntos mula sa positive 8 o plus 8 noong Disyembre ng taong 2022. Subalit mas mababa naman ng 13 points sa pre-pandemic level na nasa very high o nasa positive 18 noong Disyembre ng taong 2019. Sa mga karagdagan pang pagbabalita, ang kapo naman ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. plano daw na dumulog sa Korte Suprema at Ombudsman bilang tugon yan sa magiging aksyon ng Kamara. Samantalang Department of Justice naman hinihintay na lamang ang desisyon ng Korte upang tuluyang mailipat na ang mga sospek sa Digamos Lake case sa ibang pasilidad. Kaugnay niyan may kabuang pang pagbabalita si Bombo Victor Yantino. Ihayag ng kampo ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na plano nilang dumulog sa Korte Suprema at sa Ombudsman. Ito umano ang kanilang magiging tugon sa magiging aksyon ng Kamara laban sa kanilang kliyente. Matapos kasi ang suspensyon ng mambabatas ay planong muli ng House Committee on Ethics na patawan si Teves ng mas mabigat na parusa. Una nang pinatawan ng 6-day suspension si Teves sa Kamara dahil sa pagmamatigas itong umuwi ng bansa at sa patuloy nitong pagliban sa Kongreso. Ayon naman kay Topacio, hindi pa rin sapat na dahilan ang pagrekant ng mga testigong sospek sa pagpatay kay Digamo upang umuwi ng bansa ang mambabatas. Aniya, wala umanong semblance of fairness ang isinasagawang investigasyon kaya walang balak umuwi si Teves sa Pilipinas. Kung maalala, diretsahang tinukoy ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si Teves bilang mastermind umano sa pagpatay kay Digamo at responsable sa pagkamatayan ng 9 na iba pang sibilyan na nadamay sa pamamaril. Naniniwala ang kampo ng kongresista na sa ganitong pahayag pa lang ni Remulla ay nagiging kangaroo court na ang investigasyon. Bukod dito ay totoo rin aniya ang banta sa buhay ng mambabatas at kailangan nila itong seryosohin. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio. We will explore all legal avenues. We may go to the Supreme Court, we may go to the Ombudsman, we will see. Kaya as I said earlier, it's too early to tell. Hindi pa natin alam kung anong sasabihin nila. Kaya ayaw kong magsalita kanina kasi baka sabihin nila pinagpapantaan ko sila. Hindi naman natin gawain yun. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, Lead Legal Counsel ni Arnolfo Teves Jr.
Samantala sa ibang balita naman, hinihintay na lang ng Department of Justice ang pagsang-ayon ng korte sa kahilingan nitong ilipat ang mga suspect sa Digamos Lake case sa ibang pasilidad. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Miko Clavano, nakatakda kasing gibain o demolish ang malaking bahagi ng National Bureau of Investigation building kasama na ang Custodial Center. Sa lukuyang nakadetine ang 11 suspect sa naturang Custodial Center ng National Bureau of Investigation sa Taft Avenue sa lungsod ng Maynila. Gayunpaman, hindi malinaw kung saang custodial center ililipat ang mga suspect. Lima sa isang suspect naman ang naghaina ng kanilang affidavit of recantation at itinatanggi nitong may kinalaman sila sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 20 minuto makalipas ang 12 ng katanghalian, hiniling ni House Deputy Minority Leader Franz Castro sa Kamara na maimbestigahan ang umano'y nangyayaring pagpapatahimik sa ilang mga mangingisda sa Oriental Mindoro na apektado ng malawakang oil spill. Ito'y upang masagot ang naunang napaulat na alegasyon na pinapapirma raw ng waiver ang mga mangingisdang naapektuhan ng oil spill dahil sa lumubog na MT Princess Empress noon. Nakasado mano sa waiver na hindi na sila magsasampa ng kaso kapalit ng tatanggapin na ayuda. Ayon sa kongresista, binibigyan daw ang mga ito ng 15,000 pesos na one-time financial aid at pinapapirma na hindi sila magsasampa ng kaso laban sa kumpanya, itong RDC Refield Marine Service. Sinabi ng kongresista na kailangang maimbestigahan ng nasabing scheme lalo at hanggang ngayon ay may mga barangay pa ring apektado nitong malawakang oil spill. Samantala, nauna na ring pinabulaanan ng presidente ng kumpanya na si Mr. Raymond Cabial ang nasabing alegasyon. Sa katunayan na niya, nalaman lamang niya ang tungkol sa nasabing issue matapos itong marinig mula sa kongresista. Samantala naman, mga panukalang batas na magbibigay ng loans sa mga estudyante sa panahon ng sakuna, suportado yan ng mga mambabatas. May karagdagan pang detalye si Bombo Aika Nunez. Suportado ng ilang mambabatas ang panukalang batas na magbibigay ng student loan payment sa panahon ng sakuna at mga di inaasahang pangyayari. Ang mga panukalang batas na ito ay ang House Bill No. 5462, House Bill No. 7279 at ang House Bill No. 7710 o ang Act for Moratorium on the Payment of Student Loans During Disasters and Other Emergencies. Malaki raw ang maitutulong nito sa mga mag-aaral upang makabangon sakaling lubos na maapektuhan ng anumang kalamidad. Kaya naman suportado ito ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel bilang siya ang kumakatawan sa mga kabataan. Kaugnay nito, pakinggan natin ang kanyang naging pahayag. I-manifest yung suporta din sa mga na-file na panukalang batas. Actually, ito ay inline din sa intent nung na-file din naman na bill ng representation na ito, yung student aid bill na ang objective din ay tulungan yung mga estudyante in times of disasters or calamities. At yung tatlong bill ay hindi nagkakaroon ito ay inline doon sa ating objective talaga na yung mga estudyante kapag may mga kalamidad nabibigyan natin ng ganitong luwag in terms of payment. And in fact, I would also want to be a co-author of this measure and later when the right time comes ay maging co-author din yung iba nating mga members sa committee na ito. Samantala, pinag-aaralan naman ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang posibleng maging impact nitong mga panukalang batas. Bagamat marami pang mga kailangang busisiin ay nakikita naman ng ahensya ang magandang layunin nito, ang tulungan ng mga mag-aaral lalong-lalo na ang wala gaanong kapasidad sa pinansyal na aspeto. Kaugnay nito, pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Technical Education and Skills Development Authority Representative Attorney Joyce Balong. TESDA also concurs with the provisions of the bill, Mr. Chair. Currently, we are studying the effect or impact of the bills should the provisions come in. If the bills pass into law, tinitingnan po inaaral po namin yung magiging possible impact niya sa scholarship grants namin, particularly sa public TBIs as stated in the bills.
So we will be submitting our position paper containing what was manifested today. But in general, we fully support the intentions of the proponents of the measures. Dahil sa suporta at positibong komento ay inaprubahan ang mga panukalang batas sa naganap na hearing ng Committee on Higher and Technical Education kasama ang Committee on Disaster Resilience. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canonyas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Discover Chaoanu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita sa lalawigan, partikular na sa may Ilocos Region, sa may lalawigan ng Pangasinan, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office itinaas na sa red alert status ang buong lalawigan ng Pangasinan bunsod ng mga nararanasang malakas na hangin at mga pag-ulan. May kabuuang detalye dyan ang Bombo Radio Dagupan. Itinaas na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang red alert status mula sa blue alert status ang buong lalawigan ng Pangasinan dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Betty. Ayon kay Patrick Hilakino, ang siyang Operation Supervisor ng PDRMO, na ang pagtaas sila ng red alert status sa lalawigan ay base sa utos na ni Provincial Governor Ramon Monmon Gico III dahil inaasahan na ngayong araw hanggang bukas, araw ng Miyerkules ay uulanin na ang buong probinsya at maaaring maranasan na ang ibang mga epekto ng Bagyong Betty sa lugar. Dagdag pa nito na nakakabahalang naturang status sa ito sa probinsya kaya ito ang una nilang tinututukan. Bunsod ng mararanasang pagbuhos ng malakas ng ulan, pinaigting ng pamalang palalawigan ang seguridad lalo na sa mga high risk na mga bayan sa lalawigan na mga nasa mountainous area na posibleng magkaroon ng flash flood gaya ng mga Taram, Aguilar, Bugalyon, Labrador at bayan ng Sison. Binabantayan din nila ang mga bahay na lugar gaya ng bayan ng Santa Barbara at Calasiao. Sa kasalukuyan, wala pa umano silang naitatalang mga casualties mula sa mga iba't ibang munisipalidad dito sa lalawigan. Ngunit nakahanda naman na ang lahat ng kanilang mga municipal at mga local disaster risk reduction and management office kung sakali na kailanganin ng rescue operation sa maapektuhan ng Bagyong Betty. As per instruction na rin po ni Governor Monmon Gico III, nag-raise na po kami ng alert status from blue to red po. So ine-expect po kasi natin, sir, yung epekto po ni Typhoon Betty is po kasi ang binabantayan talaga natin, sir, is yung ulan. So yun po yung tinututukan po natin, sir. Bali, ang una po namin tinututukan ngayon, sir, is yung mga mountainous areas, sir, kasi yung badya ng flash flood, sir, kung malakas po ang ulan, automatic po, sir, kadalasan po nagkakaroon po ng flash flood sa bayan po ng mga Taram, Aguilar, Bugalyon, and Labrador. Same din po sa may season po, sir, and po mga binabantayan din po natin mga area. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa lungsod ng Dagupan. Ito si Bombo Marian Esmeralda para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, karagdagan po sa ating mga provincial report, yung Bagyong Betty wala daw hong pinsalang dulot sa mga ari-arian at mga pananim doon sa Isla Hunang Calayan. Ngunit ang mga mangingisda apektado na dahil ika-4 na araw nang hindi sila pinapayagang makapalaot. May nakuang detalye po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Walang pinsalang dulot sa mga ari-arian at pananim ang Bagyong Betty sa Calayan Island sa Cagayan, ngunit apektado ang mga mangingisda na nasa ika-4 na araw na ngayon na hindi nakapalaot sa dagat para mangisda. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Mayor Joseph Llopis ng Calayan, sinabi niya na 3 araw nilang naranasan ang malakas na hangin at matataas na alon sa karagatan. Humina kaninang umaga ang hangin kumpara kagabi at kaninang madaling araw na malakas ang hangin. Ayon kay Mayor Llopis, pagunahing naapektuhan ng Bagyong Betty ang mga mangingisda na hindi nakakalap ng mga isda sa dagat kaya magkakaloob ng tulong sa kanila ang pamahalang lokal ng Calayan. Ayon kay Mayor Llopis, sa pangkalahatan ay maayos ang kalagayan nila sa isla ng Calayan, walang mga inilikas na pamilya at walang idinulot na pinsala ang Bagyong Betty sa mga pananim.
mga tayong mga kababayan na nasa fishing, yung kinabubuhay po nila. So, siyempre, ramdam namin na wala akong biling isda, pero may mga ibang may mga ibang sources naman ng pagkain sa yung kawawa nga lang sila, walang income, at yung titingnan natin mga situation, paano tumulong yung LGU. After ng assessment namin, siguro bukas. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Oras natin, 29 na minuto bago sumapit mga kabombo o 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Sa ating sports balita para ho sa mga NBA fanatics mga kabombo, tinalo ho kanina o tinambakan ho kanina ng Miami Heat ang Boston Celtics at nagresulta po ang kanilang laban sa score na 103-84 pabor sa Miami Heat. Kumamada ho ng 28 points, 7 rebounds at 6 na assist. Itong si Jimmy Butler, ang pinaka-head ng Miami Heat, habang nag-ambag naman ng 26 points, 10 rebound at 3 assist na double-double. Itong si Caleb Martin. Si Bam Adebayo na siya pong sentro ng Miami Heat ay kumamada po ng 12 points, 10 rebounds at 7 assists. Samantala sa panig ng Boston mga kabobo, nalimitahan lamang po sa 19 points. 8 rebounds at 5 assists itong si Jaylen Brown, habang itong si Tatum ay umabot lamang po sa 14 points at 11 rebounds, kasama na po ang 4 na assists ang kanyang double-double performance. Itong si Derek White na siya pong bayani nitong nakalipas na game ay umabot lamang po sa 18 points ang kanyang kinamadang puntos. 3 player lamang po ng Boston Celtics ang nagkaroon po ng double-double na score sa nasabing laro, kumpara sa Miami Heat na umabot po ng 5 players ang kumamada ng double-digit na mga laro o na points mga kabombo. Samantala, yung pong unang game or unang laro sa pagitan po ng Denver Nuggets at ng Miami Heat ay gaganapin sa Hunyo 2. Ito ho yung kauna-unahang championship na mangyayari doon sa Ball Arena, ang siya pong home court o siya pong court ng Denver Nuggets doon po sa Denver, Colorado, USA. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo Bombo. Ang flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes sa Mayo 30 tuig 2023. Sa gihapon ini ang imo alagari mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag mga mainit naman karon iyang mga balita. Napulo ka banunga sa probinsya sang Iloilo, wala na sang African swine fever nga na record sa sulod sang 2 ka bulan. Iloilo Police Provincial Office panayon ang monitoring sa mga hotspot areas, lakip na ang pag-eksister sa private armed group sa mga kabanuahanan. Sa pihak nga bahin, traffic enforcer magapadayon sa pagkumpiskar sa driver's license. Inisandig sa ginpagwa nga legal opinion sa City Legal Office. Real-time data management smart traffic management system ginpresentar sa Iloilo City Government. Ini kuno wala na nisang in-person na apprehension. Sa aton sini nga mga kabombo, isa man ini sa posible makabig naton iyang improvement in terms ng pag-apprehend sa mga erring drivers. Sa dugang pa nga mga balita, Department of Agriculture nagpanawagan sa mga farmers nga mag-report sa ila opisina kung may na-monitor nga rice black bug. Ang departamento nagpanugyan nga hindi dapat magamit sa pesticide para iyang solusyon sa pagpatay sining mga rice black bug. Kag sa police reports, anay si Ferrer kag street level individual arestado sa ginpaningay nga buy basta operation. Muni madalakuan ang mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagapangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Hanay sa auto. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
I-check naton sa linya ang report karon man ni Bombo Lindsay Bade. Kay makabig naton nga good news ini para sa mga kabombo naton sa probinsya sa Iloilo. Kay kun madumduman pa iya, no? Ang probinsya sa Iloilo, particularmente ang banwa sang Uton. Amo ining isa sa mga nangin hardest hit man sang African swine fever. Sa karon may pila ka mga banwa na dire or napulo na ka banwa. Ang wala na iya sa may na-record pa sa African swine fever sa sulod sa duha ka bulan. So development man ini karon kag posible ni makahatag man sang sulhay nga pagginhawa sa aton siniya nga mga hog farmers. No, nga hindi na sila iya magkakugmat pabla kag magpangduwa-duwa pa nga mag-umpisa liwat para good sang baboy kay basi kung iguo naman iya sang African swine fever nga pananglitan isa lang dira ang magpakita sa manifestation sa nasambit sining balatian tanan sining nga baboy nimo dapat iya nga i-kal dapat iya pamatsyon para nga hindi na maggalapta. Pero development karon ini makabig naton, no? Kay sa sulod sang duha ka bulan may napulo na ka banwa diri sa probinsya sang Iloilo ang wala na iya sang may na-record nga kaso sang African swine fever. Now kag subong man bag-ogin lamang sinigi lamang nga adlaw, jutayan lang or napunggan sang Miami Heat ang kunta ni unod sang istorya nga sila ang mangin kabahin man sang history now sa bahin sang National Basketball Association. Napunggan ini sang Miami Heat kag ginlutos gid ang Boston Celtics no to advance sa NBA Finals 2023. Balik-balikan naton dugang nga mga impormasyon sinadra karon kay check ko na si Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa Capitolio Provincia. Bombo Lindsay, sa report na please come in. Wala na bombotsam sang additional na mga kaso sang African swine fever ang na-report o kung na-record sa napulo ka mga African swine fever affected municipalities so kung kabanohanan diri sa may bahin no sang probinsya sang Iloilo so pulo ini ka mga banwa. Amoy ni ang banwa sang Santa Barbara, banwa sang Alimugyan, Beganes, Barotac Viejo, banwa sang Mina, Badyangan, Barotac Nuevo, banwa sang Dumangas, San Dionisio, kag banwa sang Zaraga. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Daryl Taboada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, iyaging pahayag na napulo sa 25 ka mga African swine fever infected nga mga kabanwahanan why na iabong siya nakarehistro sa nga anuman nga ESF cases sa sulod sang duha ka bulan base ini siya sa monitoring man sa tagsa ka mga municipal agriculture offices sa provincial veterinary office technicians. So kung lang tawon sunod diri kay Dr. Taboada ang ini mga cases no wala na ya pag-increase sa sining mga nasambit nga mga banwa kagti kung natawon naton 25 nga daan ang mga African swine fever infected nga mga kabanwahanan diri sa bahin sang probinsya sa Iloilo. So aside no sa sining mga gintang lawag naton nga mga napulo ka mga kabanwahanan ang iban diri nga 15 ka mga African swine fever affected nga mga banwa amo naman ang banwa sang Uton, ang banwa sang San Miguel, New Lucena, Banate, Haniway, Concepcion, Batad, Dingle, Dueñas, Pototan, San Enrique, Estancia, Ahoy, Balasan kag Maasin. So since may ara sa mga gamay na lang nga mga infections sabi no sa sining nasambit nga African swine fever nagapati diri si Dr. Taboada nati ang confidence bala sa mga backyard hog raisers sa probinsya sa Iloilo medyo balik na nagaamat-amat na siya balik kay may mga farmers na kita sa may bahin sa probinsya nga nagasagod na bombotsam. So ginathag diri no
sa panatungdan na ang Provincial Veterinary Office why gid sila yan nagapamalabag sa ning liwat abi nga pagsagod sa mga farmers sa mga baboy pati gina-encourage nila ang mga mangunguba nato or ang mga hog raisers nato na i-inform gid ang ilatan sa mga municipal agriculture offices nati para magpa-register abi sila kag mahatagan sila sa proper guidance kag technical assistance. So ang Provincial Veterinary Office pinaagi man sa municipal agriculture offices nag-provide man gani sila sa disinfectants kag vitamins ang biosecurity measures gina siguro gid nati ang mga baboy sa probinsya sang Iloilo mapabiling nati healthy kag malikawan ang ining anuman nga mga infeksyon na posible makuha sa mga baboy kay sa pagkamatuod ang bahin sa probinsya sang Iloilo gani last time nagpagawa man sang executive order si Iloilo Governor Arthur Jefferson Jr. for strict implementation sa ining pagmonitor sa mga baboy abi kadti para nga malikawan man especially nga may araya sang madam nga kaso sa hog cholera dito sa may bahin sa Negros Occidental. So ginabantayan man subong atag sa mga ports seaports naton nga ti-indicate diri masudlan sa hog cholera sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. So ang Provincial Veterinary Office subong actually nag-process sila sa mga documents agod nga makaumpisa naman sila sa Sentinel program sa bahin naman niya sa Department of Agriculture. Yari bala ating pamakiyan ng pagpahayag ni Dr. Darrell Taboada ang head sa Iloilo Provincial Veterinary Office. May mayara pa kita nga kaso sa municipality of Batad last week. Okay. Oo, pero may ara ato nga 3 kababoy sila sa isa ka farm. Actually na DPAP naman to siya. So, amo na siya ang result na siya sa aton nga regular nga surveillance para malantaw naton gid na actual nga nakatabo sa field. Oh. So, ang hambal namon nga hindi man we cannot totally eradicate the virus diri sa probinsya. But at least bisan pa paano makabalo na kita kung paano magpangaman kag maglikaw. Pero may mga banwa bala kita dok sa province nati do mga pila naman kasi mana nga waya may na record nga ASF. Yes, may ara kita mga municipality. Actually nag-regular ni sila nga kasubmit ng ASF negative monitoring report. So ang Santa Barbara, Alimudjan, Tiganes, Barutak Viejo, Mina, Badyangan, Barutak Noybudo, Mangas, San Dionisio, and Saraga. For the past 2 months, wala na sila sang submit nga report na kag wala sila sang cases based on their ASF negative monitoring report. So ang iban, actually nakita man namon nga wala man kaso pero siyempre we based our amon nga declaration diri sa mga report na ginasubmit sila sa opisina. Bombolins? Nabatian mo si Dr. Darrell Taboada, ang head sa Iloilo Provincial Veterinary Office. So nasaling ko na ang Provincial Veterinary Office, nag-aumpisa sila subong sa pag-process ng ilang mga documents para makaumpisa sila sa Sentinel program sa Department of Agriculture, which is among sa sining mga dokumento nga kinahanglan amo ang report na tinagasaling na wala na sa additional African swine fever cases na na-record sa mga barangay sa sulod yan sa 2 ka bulan. So ang mga barangay officials actually magasubmit ini sila sunod kay Dr. Taboada sa ilang matagsa ka mga dokumento sa ilatag sa mga municipal agriculture officers kung sa diin validate ini siya sa technician sa Provincial Veterinary Office. So gina-consider diri ang possibility sunod diri kay Dr. Taboada ang pag-implement sa Sentinel program per barangay instead nga per municipality Pombotsang. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Pade sa imo sining follow-up report. It's good to know nga ang ASF sa sulod sa 2 ka bulan way na sa may kinlatnan diri sa bahin niya karon sa probinsya sa Iloilo, but ang isa paging ka problema isang swine cholera ngati isa man ini sa makamamatay man nga balatian ini kon hindi na matatapan no sa ton sini nga mga kabombo. Pero isa man ini sa dako iya nga bagay sa bahin karon sa aton sini mga hog raisers
kag subong man mga bisa mga backyard hog racers namla kung natagan man sila sa nagakigo sini iyang ayuda or bulig no sang provincial government through the provincial veterinary office parang malikawan ma-prevent bala or even to cure sa sining mga pamalatian nga masami ma-encounter sang aton siniyang nga mga hog raisers. 43 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Ang game 1, no, ang game 1 sa tunga sang Denver Nuggets kag Miami Heat is scheduled Friday, June 2, no? June 1 dito sa ila, June 2 diri sa aton, 8:30 AM Philippine time. Denver Nuggets kontra Miami Heat, Friday, June 2, 8:30 sa aga. 8:30 sa aga. Ang Friday, kunti game 1, Friday. Ang game 2, June 5, las 8. No? June 5, las 8, Lunes. Game 3, Huwebes, June 8, alas 8:30. Ang game 4, Sabado, June 10. Ang game 5, kung kinahanglan pa, no? If necessary, June 13, Tuesday, las 8:30, no? Game 6, if necessary, sa aton sinima kabombo, June 16, 8:30 AM, no? Kag ang game 7, if necessary, June 19, las 8 sa aga sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Amo ni ang schedule sang 2023 NBA Finals. Lantawon naton ini banwa kung sino ang magapangibabaw dire. Number 1 team sa Western Conference Division, now sa standings, kontra 8-seeded, number 8 nga team sa Eastern Conference Division, pero amo man iya ang nagkampiyon. So balantayan ini banwa, kita na naman kita dire. 46 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. IPPO padayon ang monitoring sa mga hotspot areas. Lakip na iya sa pag-eksister sining ginapayang private armed groups sa mga kabanuanan sa probinsya sa Iloilo. May kantanan sa nagahilapit sini nga barangay and SK election sa Oktubre. Balikan tayo ni matapos ang bilaka importante nga mga panumdumangon. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday masamo nga petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 4, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kaligad sa takna sining alas 12 balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. Hibaloon naton ang lihok karon sang Iloilo Police Provincial Office. May kantanan sa mga hotspot areas sa mga kamanuanan diri sa probinsya sang Iloilo sa may kantanan sa nagahilapit sini iyang SK in barangay elections. Lakip na diri ang presensya man sang Philippines sang private armed groups kun may ara okay ti isa man ini sa masami ginabantayan sa tagsa sini ngani kay may palabuton nga eleksyon. Check naton si Bombo Chari Sumagpao direktamente sa may Police Regional Office 6. Bombo Chari, sa report, please come in. Padayon ang pag-monitor Bombo Champ no sa Iloilo Police Provincial Office ini para sa mga posible mga mangin hotspot areas diri sa probinsya sang Iloilo ini para sa nagahilapit nga barangay kag sangguniang kabataan election. Sa interview sa Bombo Radio kaya Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, iya dirigin pahayag nga sa initial nga ila sini nga assessment, may ara naman sila mga ginapanglantaw nga mga lugar nga posible mangin painit ang pagsumpunganay sang mga kandidato sa barangay and sangguniang kabataan election. Kagti amo ina ang mga area kung sa diin may ara gani posible mga impluwensya pa sang mga rebelde nga grupo. So sa subong ara pa lang sila sa stage kung sa diin padayon ang paglantaw kag pag-validate kung sa diin suno kay Major Aranyo diri tama pa katemprano ang sitwasyon subong kag hindi pa nila mabalaan kung sinogid man bala ang mga mangin kandidato para sa nagahilapit nga eleksyon. So suno sa iya sige man ang paglakat ng panahon, so sige man ang pagtipon nila sang mga impormasyon. So idanggid ngati ang kada area o kung kada barangay gina-check yargid
so na posible bala may ara sang mga terorista nga grupo nga amo nga posible maga-impluwensya sa nasambit nga eleksyon. So amo ina ang mga lihok nga ti ila sini subong ginabantayan kay ti basi bala ining mga katapo sang mga rebelde gina-expectar gid nila kag gina-anticipate nga ti may ara ini sang mga tikang para impluwensyahan ang isa ka area o kung isa ka barangay sa nagahilapit nga eleksyon. Ang dugang pagidira isa man kabasihan nila nga ti makabig nila kag mahambal nila nga hotspot ang isa ka area kung may ara Bombo Champ no sang mga record ang area o kung barangay sa nga nagligad nga mga eleksyon nga ti may ara sang mga nagkalatabo nga mga insidente nga ti may ara sang mga mainit nga pag sinumpunganay o kung pagbungguanay isang mga tagsa-tagsa ka mga kandidato. Pero kung nalantawon sa subong, awaay pa man, tama pa kuno ka normal sa sitwasyon, kay ti wala pa man sang mga paghulag nga ti maka-trigger sang isa ka mainit nga eleksyon sa subong. Kay ti layo pa man ang filing sa nga certificate of candidacy, so hindi pa ma-zero in gid sang Iloilo Police Provincial Office kung na mangin mainit ang eleksyon sa isa ka barangay. So yari bala pamatian naton ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo. Initial naton sini nga pag-assist ang aton sini nga probinsya, especially sa palaboton sini nga barangay kay election, may mga ginalantaw man kita nga mga lugar diri nga posible mangin mainit ang mangin mainit sini ang pagsumpunganay sang mga mag-intra diri sa sa barangay kay election naton. Isa sa mga ginalantaw pag naton diri man ang mga areas kung sa diin ara ang influence ang mga CPGs naton o mga terrorist naton diri New People's Army. So isa ini sa mga ginatutukan man naton sa subong gina-gather pagid naton ng mga dugang pagid nga mga data para mapreparahan man sa aton sining RTPO ang palaboton naton nga SK. Of course, upod naton diri ang aton nga mga partner from the Armed Forces of the Philippines, especially the Philippine Army Bombochar. Okay sir, mahambal naton may matumod na kita nga mga lugar nga ini nga gina-monitor kag padayon nga gina-validate ninyo nga posible mangin hotspot areas. So sa subong ara pa man lang kita sa stage nga gina-monitor naton, ginalantaw naton ang mga posible nga matabo kay ti sa subong mahambal pa naton nga tama pa ni ka early kay pagin man naton mabalaan gid kung sino mga particular nga mga individual or grupo dira magi-partisipar sa palaboton naton nga eleksyon o magpadlagan sa sini nga pagpiniliay sa barangay kay eleksyon naton. So nagalakat ang panahon sige ang aton sini nga pag-monitor pag-gather sang data para at least mapreparahan gid naton Bombochar. Isa sa mga ginalantaw naton diri nga mga lugar ang may mga influensya sini sa katapos sang New People's Army. So isa ina sa mga ginalantaw naton yung mga lugar nga medyo tutok-tutukan kay knowing nga gina-expectar naton nga ang mga katapo ni sa mga MPA man sila maga-obra man sila sang ilang mga lihok nga ma-influensyahan ang maging resulta sang palaboton sini nga barangay kay election. Sir, ang isa man sa mga ginabasihan pagid naton ang mga areas o mga barangay o mga kabanwanan nga may mga history na nga sa mga previous election nga may ara sinisang may mga incident kita nga pambal naton related sa election. So isa man ini sa mga ginalantaw naton nga mga posibleng mga area nga magbalik ang masindukot or mainit nga nga pag sinumpunganay sa mga naga-intra sini sa election especially sa palaboton nga barangay kay election. Bombochar kung lantaw naton way pa man kita sa may mga na monitor nga mga insidente or may mga hulag nga mambal naton nga maga-trigger sang medyo mainit nga sitwasyon. So isa subong medyo malawig pa man ang filing of candidacy, So hindi pagid naton masiruin,
meaning masigurado ginaton kung ang amo ini bilang nga barangay is mangin mainit ini. So ang tanan nagadepende sa mangin sitwasyon sa palabuton. That is why nga ang inyo sining IPPO padayon man ang pag-monitor diri para at least mapungga naton ang posible nga singkianay sa mga area nga nakita naton nga medyo maging mainit ang abot sang barangay and iska election. Why kita nagakumpiyansa, why hatag sang ligwa ang aton sining kapulisan, especially ang IPPO, kaya gina-anticipate naton hindi nga kung hindi kita mangin hindi naton ini mapreparan, hindi naton ini matagan sang mayo sining preparasyon, especially sa aton nga security plan. So posible nga magsingkiana ini. So amoy nang mga isa sa mga consideration ganyan ginalantaw naton para nga at least ma-avoid ma-prevent naton ang mga insidente nga related sini sa palabuton nga election Bumbotsar. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. So ang luyag lamang ang matabo sang talatapan diri Bombotsap nga mangin mahilway lamang ang matabo nga eleksyon, mangin malinong kagti magpangibabaw gidya kung sino gidya ang luyag sang mga botante naton nga magdaog. So amo ini ang tutukan nga mga lugar, ang lugar kung sa diin may ara na sang mga nagliligad pa nga mga record sang insidente sang suno sa iya masandukot nga pag sambuanay ni sang mga nagapadlagan nga mga politiko, kasi syempre tutukan man ang mga areas kung sa diin may ara sang impluwensya sang mga rebelde nga grupo. Sa dugang pa nga balita, sa subong wala pa man sang may na-monitor diri nga private armed groups ang Iloilo Police Provincial Office diri sa may probinsya sang Iloilo. Sa dugang nga pahayag ni Police Major Rolando Aranio, iya ginapahayag diri nga sa subong confident ini sila nga wala may naga-emerge o kung wala gid may naga-exist. Wala sang indikasyon nga may ara sang paghulag o kung pag-exist diri sa nga private armed group sa probinsya sang Iloilo. Pero iya man diri gina-reiterate nga wala man nagapabaya ang Iloilo Police Provincial Office sa pag-monitor sining mga posible base may ara sang ma-emerge man nga mga armed group nga ini, kay parte ini syempre sang preparasyon man sang kapulisan para sa nagahilapit nga eleksyon. Wala man sang dapat kakulbaan ang Iloilo Police Provincial Office so na posible bala Bombotsap ining mga nag-awol nga mga army naton kag mga kapulisan amo ang posible gamiton man sang mga politiko nga ila sini nga mangin goons o kun ano man, kasi gina-monitor man na sang Iloilo Police Provincial Office. Kasi may ara man sila sang mga ginapreparar naman nga daan nga lihok in kaso nga may ara sang mga pulis kaga army nga wala na ya sa serbisyo nga amo ang maga-participate para mag-impluwensya diri sa nagahilapit nga eleksyon. Yari bala pamatian sang aton sini nga mga kabombo ang dugang nga pahayag ni Police Major Rolando Aranio. Sa ato naman so far sa subong why pagit kita may na-monitor nga mga movement of any partisan armed group diri sa probinsya sang Iloilo, but of course why man kita dulog, why kita pabaya para nga ma-monitor ka mabantayan ini, kay part ini actually Bumbotsari sang aton sini nga mga ginabuhat in preparation sa aton sini nga palabuton nga barangay and iska election. So wala aktibo, wala man sang mga naga-emerge or mga potential nga group, sir? So far subang wala kita sang may nakita nga mga indication nga may ara sini nga mga paghulag ang aton sini nga or may ara nga mga na-monitor nga mga partisan armed group nga pwede maka-influensya sa palabuton sini nga barangay iska election. Biskan sino naman diri Bumbotsar ang like abi may mag-guwa or may mag-emerge nga mga partisan armed group, gina-monitor naman ini, kag of course may mga nagakaigo ini nga mga lihok ang pagabuhaton ang aton sining Iloilo Police Provincial Office para sa mga amo nga mga klase ka mga grupo or individual nga mag-participate
during sa election, which is nga kumbaga maka-influensya sang resulta no sang aton sini nga palaboton nga pagpiniliay. Naton sir, so far confident ang IPPO nga wala sang private armed groups nga naga-exist o kung naga-emerge sa probinsya sang Iloilo. Yes, so far why kita sang mga monitor bumbuchar nga mga partisan armed group as of now. Yes, bumbuchar no palapot gid naton sa aton sini nga mga pumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo nga ang aton sini nga Iloilo Police Provincial Office ara gid nga magtungod sang iya sini nga mandato para nga maproteksyonan ang tagsa-tagsa para sa palaboton sini nga barangay NSK election kay isa sa mga gusto naton diri nga ma-achieve nga mangin peaceful and orderly kag successful ang aton sini nga barangay NSK election. Yan sang aton nga mga kabombo si Police Major Rolando Aranyo. So ini bombo champ no ginapagwa kagin klaro sang bahin sang Iloilo Police Provincial Office ngati wala iya sang presensya sang aktibo kaga mga potensyal nga mga private armed groups sa may probinsya sang Iloilo. Ini matapos ngati nagpagwa ang Philippine National Police sang statement diri ngati nalakip ang Western Visayas mismo sa mga rehiyon diri sa may pungsod Pilipinas ngati na monitor sang Philippine National Police ngati may ara sang presensya sang mga private armed groups. So tigin klaro diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo, sang Iloilo Police Provincial Office nga wala ya sang may naga-exist o kung naga-emerge nga anuman nga private armed groups diri nga posible maka-impluwensya sang nagahilapit nga barangay and SK elections. Momotsa, kung amo sining maging sitwasyon, kag kung magasanding kita sa pahayag ni Major Aranyo, daw makambal man kita kag mahimos man ang aton sini iyang mahimos man ang aton sini nga pamatsyag nga sa palabuton sini nga elections ti mangin peaceful, no? Although nga ti ara gidira iya ang kainiton man sang sitwasyon kung kaisa sa mga supporters, but kutob lamang iya dira pero siling iya nga magamit sang private armed group, magpanggamo ang communist terrorist group. So far wala sang anuman nga mga information sanding sa monitoring sang IPPO. Roger on that, Bombo Champ, normal pa ang sitwasyon sa subong amo ina ang ginhambal sang Iloilo Police Provincial Office. Tama pa katemprano para maghatag sang mga pangalan sang mga barangay kag sang areas nga amo ina posible na lakip sa mga hot areas. Pero si gani mismo bala si Police Brigadier General si nagamuno no nga ang iya gid din paandaman ang iya sini nga kapulisan kay nagahilapit ang barangay and SK elections kag 5 ka tuig kaga nagbalik na naman liwat Bombo Champ no kayang ulihi nga barangay and SK elections sang tuig 2018 pa. So 5 ka tuig ang nagligad kag subong pa lang sa liwat maga-elect liwat ang aton sini nga mga botante. So mismo si Brigadier General Villaflor naghambal nga mas maayo pa nga mangina magulo, hindi lang mangina madugo ang eleksyon kay balaan niya kaga ekspektar siya nga tanan nga estratehiya man kag mga style obrahon sang mga politiko ni sang mga makandidato kag magapare-elect para makapungko sa pwesto sa may barangay level. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kida Bombo Chari sumagpaw. Magambal ikaw hotspot area ti according to Major Aranyo. Isa sa mga ginamonitor kay ginatutukan nila ining mga kabanwahanan nga hindi nalipod sa ibalo bala sa mga kabombo naton nga may naga-exist dira nga mga miyembro sa communist terrorist group, no? Ti ko magambal ikaw nga communist terrorist group nag-exister ina sila sa probinsya sa Iloilo, no? Sigurado gid ina iya. Sa aton sinima kabombo diri iya sa may sur nga bahin sa norte kag sa central part sang probinsya sa Iloilo. Why nagakasiro may mga katapo gid sa communist terrorist group. But sa karon ang monitoring
nagapadayon, no, kagati nagapangabay man ang aton sila kapulisan nya kung pwede, no, i-exercise ta lang ang nagakadapat, no, kag subong man magtuman lang kita sa layi in accordance sa pagpili sang aton sinima kandidato kag hindi na naton paglakipan sang anuman nga sahi isang magamo nga sa isang sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo. Sa mga private armed groups naman, so far wala nalakip iya or wala sa mga naga-exister sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo. Pero sa karon, why man iya ginadula sang IPPO ang pagtutok sa mga kasubong sini, no, nga mga informasyon kay medyo layo-layo pa man ang SK and barangay elections, no? Mayo pa lang kita manugtakop ang bulan sa Mayo kag Oktubre pa man ang SK and barangay elections. So samtang nagahilapit, lauman naton nga mas madamo pagin ang mga information nga magather ang aton sila kapulisan regarding sa sining hotspot areas kag private armed groups. 10 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. Pagbalik ta, istoryahan naton ang opinion sang City Legal Office. Hambal sa City Legal Office, padayon niya ang mga traffic enforcer sa pangkumpiskar sang driver's license sa mga naga-violate, no, ng mga driver kag may real-time data management, smart traffic management system mo. Ano ini siya man? Gipresentar ni sa city government mo. Tihibalon ta ko na ni karon. Pagbalik ta with Bombo, Angel Tan. Ini kaiban pa matapos sa pila ka importante nga mga panumdom. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Bida Solution. Tus na nakaligad sa takna sining alauna balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Nakapagwaragid man sang ila sini kaugalingon nga opinion ang City Legal Office. May kantanan sa isyu sa kung dapat bala magpangkumpiskar sa driver's license ng mga traffic enforcer. Yambal sa City Legal Office, padayon lang umuyo sa pagpangkumpiskara. Kag hibalon ta kung ano ining smart traffic management sistemo nga gimpresentar sa Iloilo City Government. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Gindeklarar sang Iloilo City Legal Office nga valid ang ordinansa nga nagapahanugot sa mga traffic aids kag kapulisan nga mag-confiscate sang driver's license. Ini ang sabat sang syudad sa legal opinion na ginpagwa sang Department of Justice kag Department of Interior and Local Government Unit. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas, iaging payag nga magapadayon sa gihapon sa pagkumpiskar ang mga traffic aids kag kapulisan apang hindi ini sila makapangpwersa sa paghatag sang driver's license ining mga violators. Kuno sa alkalde, hindi na pagkumpiskaron ang driver's license kung ang traffic violator nakahanda na magbayad gilayon. Kuno kay Mayor Jerry Tranyas, kung mamalibad gid man ang traffic violator, ti isa may Iloilo City Hall gid ni siya mabayad sang violation sini. Patal sang alkalde, wala sang kinahanglan nga amyendaran ang Regulation Ordinance number 338 kag nakahanda ini siya i-veto ang anuman nga amendments nga nakaplano so far. And so far, Bombo Cham, nakaistorya ini siya kaupod ang mga kunsihal
sa may Iloilo City Council agud gin-open up niya ang nangin legal opinion man sang City Legal Office. And kung matandaan sa mga kabombo naton, the last week nag-open up diri si Councilor Romel Doron nga tinakaplano ini siya nga amyendaran ang Regulation Ordinance number 338 agud mag-harmonize man sa ginpagwa nga statement sang DOJ kag DILG pang tiamo ini ang stand ni Mayor Jerry Trillanes nga i-veto niya kung ano man nga amendments ang nakaplano in line. And that moment sa pag-istoryahan na ni Mayor Jerry Trillanes, kaupod ang mga konsihal ara si Councilor Romel Doron, Councilor Clara Del Nava, Councilor Sagsi Cabaluna, Councilor Johnny Yang, kag si Councilor Eli Estante. Yari atong pamatian bala Bombocham ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Trillanes sang aton ma-interview. Na legal opinion. As a matter of fact, I was talking to the city councilors about it just now. Ang legal opinion is that the ordinance is valid. Alam nyo, amon ang tanang resolution kag ordinances are all presumed to be legal and constitutional unless the courts say otherwise. So that is the whole reason for a city council. It's a legislative body, and as long as there is no legal judgment coming from the court that is illegal, then proceed to implement it. Under the local government code, I am also called upon, and it is my obligation and my responsibility to implement all laws and ordinances, and that is one of the ordinances. Mo ma-confiscate. Kung hindi pag-atag, anon mo lang. Anon mo sabi? Ati, hindi mo ma-presa. Ang ako niya, masupport ako yan sa City Council. Otherwise, if we will say that the City Council cannot enact laws, or the laws that the City Council will be enacting will be unconstitutional because of a legal opinion coming from the DOJ, then there is no more need for a City Council. Kanugon sweldo ta sa mga konsehal? I will continue to have that opinion. I support the validity of any law or ordinance or resolution of the City Council for as long as there is no judgment coming from the court. Otherwise, anong papulo sa mga konsehal ta? Ma-deliberate sila. No. Why? Because the city legal said that is legal and constitutional. There is no need for amendment. Any amendment, I will veto it. Wala ko mensahe sila. But as long as they enter Iloilo City, we will enforce the laws. We cannot do otherwise. Sila, hindi sila makatag sa ilang lisensya or bayad sila. Bayad sila to, okay man na. Bombotsan nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trillanes and sang pagpamangkot kan siya ano ayan ang mensahe niya sa mga drivers iti amo to tama kalipot wala ako sang mensahe sa ila kung ari sila sa mi syudad dapat sundo nila kung ano ang ordinansa nga ginapatuman diri sa mi syudad sang Iloilo Bombotsan. All right. So amo na iya kag amo na ang panindugan sang City Government ni Mayor Jerry Trillanes sang Traffic Enforcement Unit sang Public Safety. So amo na ginaya makumpiskar sila ya Bombo Angel kay legal kag may balasihan ang ila siniya nga ginalihimo karon nga liho. Exactly, Bombo Cham. All right. So ano to gani? Mensahe ni Mayor sa mga driver? Wala sa kuno sang mensahe Bombo Cham pero once nga ari sila di sa sulod sang jurisdiction sang Iloilo City, dapat sundo nila kung ano man ang mga traffic nga mga layi diri, just like nga amo na ganing punto pag allow sa mga traffic aids kapulisan nga mag-confiscate sang ila driver's license. Pero ang balga ni Mayor Jerry Trillanes diri, sa example be kung nadakpan Bombotcham insegida kag kung handa gid lamang magbayad man
nga ti ang penalties bala sa traffic violation ti okay man ni gani kuno suno kay Mayor Jerry Trillanes wala na sang confiscation sang driver's license ka matabo kag magkadto pa sa Iloilo City Hall. Pero kung ara naman lang gilayon ang bayad ti wala sang confiscation nga matabo amo na mga mensahe diri ni Mayor Jerry Trillanes Bombo Cham. All right, on-road parking, no? Ti Areo, ipakita naton Bombo Angel, no? Sa aton sini nga mga kabombo ang on-road parking sa may area sa Mulyiloni, New Freedom Grandstand. Isa, service sang syudad, ambulansya ka syudad. May ara pagin service sang syudad. Ang mga driver, ano nga mga driver ang ginatumod ni Mayor nga dapat iya magsunod sa mga ordinansa? Driver lang sa mga di pampasahero, pero kung private driver ka sa salakyan sang syudad, pwede kaya ka on-road parking? Ti isa man ini sa violation sang ordinansa nato, no? Nga way ginapanugutan ang on-road parking da. So, tani, i-confiscate man ang ilang nga mga, ang ila sini nga mga, ambulansya. Salakyan sang syudad, no? Na, miyara pag ito sa kilid kaginaw, ano lang na sila, sunod-sunod lang nila sila Bombo Angel, Tiyang Mulyiloni is not allowed sa on-road parking. Why ginapanugutan sang on-road parking na dira? So, sino lang nga driver ang dapat magsunod sa ordinansa? Ang mga driver lang bala nga driver sang di pampasahero? Or iba nga mga private drivers, pero ang mga driver iya sang syudad, empleyado sang syudad, okay lang kung sa kilidalan magparking? Kag nag-violate sang ordinansa? Mo Angel? Kag Bombo Cham, klarohon pa lang basi ni ara ng mga taga Iloilo City Hall nga mag-defend na pwede sila mag-park. Ang allowed gid lamang mag-park kung pwede ka makapark ang mga empleyado sa Iloilo City Hall, including naman ang mga salakyan nga ginapalagiyahan sa syudad. Ang dira sa may area sang Calasan Street kag sa may area sang Mizamora bala Bombo Cham matidog ni intent na gid lang na para sa ila. Ag ang amuna gani gamay gani collection dira sa bahin sang Local Economic Enterprise Office kay ang Calasan supposedly ginasuktan pa nila, pero kay syempre empleyado sang Iloilo City Hall exempted sila. Pero with that one Bombo Cham sa Mulyiloni dapat gid man makalabot na kay Mayor Jerry Trillanes sa hindi exempted ang mga drivers sang syudad. Okay, ang Calasan Street, amo na siya nga tubang sang San Jose Parish Church, kung hindi ko magsala. Ang Samora, iyati diri niya sa Ulunhan, di ba la Bombo Angel? Exactly, Bombo Cham. Alright, so, tiaryo ginabasihan naton diri ang ginpagwa sini iyang ginapanugutan sang parallel parking, diagonal parking, on-road parking. Tigaling kang on-road parking, ang on-road parking not allowed, liwaton ko ba silipat sila bala Mulyiloni Street. Hindi kinadaya pwede, Bombo Angel, di ba? Montinula, F. Caram, Isnart, Bonifacio Drive, Valeria, Quezon, Ledesma, De Leon, Mabini, Delgado, General Luna, Halandoni, Infante, Benigno Aquino Avenue, no? Ang ginapahanugutan lang parallel parking, Ortiz Street, Mapa, Calasan, Peralta, Arsenal, Arroyo, Yulo, Solis. Ti amo malang na ang iban siniiya. Ang wala nila iya nagasunod, ti ano na sila ya? Special animal? O kung mga animal lang? Bombo Angel? Kag kumbaga Bombo Cham, sani wala dapat sa exemption knowing nga sila gani ang kumbaga drivers na dapat mang-ehemplo knowing Mayor Jerry Trillanes ako bilang chief implementor. Paano na lang nabi kung mga salakyan ng syudad bilang chief implementor ara sa kilid ng dalanon sa Mulyiloni na sila pauna violate sang mga ordinansa ng syudad Bombo Cham. Amo na gani gusto naton iya ma-clarify Bombo Angel.
Kay total, ikaw man nangayo sa mensahe kay Mayor, sa mga drivers, ti ang hambal ni Mayor, ang mensahe sa mga drivers, sundon lang nilang ordinansa sang syudad. Oh. Ti may mga pagsulundan kita diri regarding sa on-road parking not allowed. Ti way man sa may nagasunod, patal nga istorya, sa lakyan pa sang syudad ang wala nagasunod. Oh, ti okay lang na iya? Hindi na sila iya pagdakpon sang traffic enforcer kay isa lang sila ginaobrahan. Kano na lang ni sitwasyon naton diri karon sa syudad, hay may pinilian galing ordinansa ta kag may ginapili lang kunpis karon sini nga mga lisensya. Oh, amo na bala mo tong panawagan ko bala kagapon. Silingkoti kay dead serious gid ang local government unit, ang city government, grabe gid ang pakigbato nila sa kinamatarong or nagahambal nga way man sang illegal sa ginahimo nila nga pag-confiscate sa driver's license. So be it. Oh, muli luning amata-mata nyo to. Di way man sa may nag-operate nila kagapon, bantay-bantayan ta to tapos sa di programa do way man. Jel? Amo na gani Bongbot Champ, actually na kita na nag-operate ang mga katapos ang Public Safety and Transportation Management Office sa may pila ka mga area, especially ang sa may Bidingdo Aquino Avenue, wala tika bahid man inapuno sang ilang kampanya batok sa ang ordinansa nga anti-muffler bla. Pero this time nga mas malapit gani diri sa may Iloilo City Hall, hindi pa mas slidean check karon nga kadamo sa mga nag-violate, especially ining on-road parkings, wala Bongbot Champ. Tamo na gani, hindi na ta magpalayo Hindi na ta magpalayo sa pag-implementar sa aton sini nga mga ordinansa. Just like sadto, no? Damo sa may mga pinangdakop ang anti-smoking task force. Ariya daw halimbawa ko lang ni Bombo Angel, no? Pero do na nasulbar naman ini. Pero hatag ko lang example, okay man ina nga nagapadulong sa iban sini nga mga barangay, iban nga lugar ang nagapanakop iya sa mga nagapanigarilyo, but may isa ka lugar nga malapit dira sa City Hall. Nga dira ang teleponan kag dira tanan nagapanigarilyo. Galing kaya nagapanigarilyo da kalabanan department head, executive assistant, tinililintukin siya, dakpon sang enforcer sang anti-smoking ordinance. Basi kung daso nga daway ka na obra. Oh, tiyan mo na bla, hindi na ta magpalayo. Parehas bala kay sino nga magong RD subong? Si General Villaflor. Parehas bala kay General Villaflor kung gusto iya nga manglimpyo sa sanga limpyo niyang hanay sang kapulisan, inumpisahan niya na sa iyong saran. Oh, amo man kung tani na ang pamaagita para nga mambal bala nga baw ti seryoso gyud man ang syudad sa Iloilo sa pag-implementar sa mga ordinansa. Kay kun ako lang yaman kuton mo, Bombo Angel, kung ara man sa papel ang nasambit sining mga opinion sa DOJ, opinion sa DILG, ginabasihan sang PSTMO, sang local government unit, ang pinakabag opinion sang tawag City Legal Office sa kumpiskaranay sa lisensya. Why na niya ginaistoryahan na? Angay siya ti panguli na lang guro igatong. Ang punto sumong, amo na sina. Kung mangumpiskar yan man kamo, araw, ginatudlo ko na gani sa inyo, Bulilo ni Street, damo dira naga on-road parking nga kung tani, hindi pwede. Sandig sa pagsulundan nga gimpagwa sa ngaton siniya nga syudad. Why man? Tulok tam lang da. Now? Tiano pang tutdan ko na lang na mga slakyan da? Hindi man, hindi na mahimo ni Bumbutsang. Peace loving people, Kuya Jel. Bongbot Champ, mas panawagan siya kung here kung Mr. Jack Kunlo regarding sa nagadamo pag on-road parking dira sa may area sa Molilune. Jel? Ano to? Base may panawagan ka kay Mayor Jerry Tranyas bilang Chief Implementer kay Mr. Jack Kunlo sa PSTMO Bongbot Champ dira sa kadamuon sang on-road parking sa may Molilune do kahapon ka pa man panawagan. Damo subong on-road parking sa Molilune? Mga kwan Bongbot Champ ang mga salakyan ang tubig salakyan sang city government kini mismo
Basta panawagan kasi Mayor Jerry Treñas bilang chief implementer nila. So, esta subong na mo on-road parking sa Mulilone? May mga pilat naman ako Bombocham ko mga Jel, sasakyan. oo, hindi lang ang ako na pangayo nga sabat. Damo sa gyapon sa on-road Niara. parking sa Mulilone. Mayara gyapon Bombocham. Damo tayo ya eh. Sige na. Basi kung ano pa ma'am, bago di karon. And ari wala Bombocham painipat-pat kita dire sa bahin man ini sa isa pagid ka service provider na nagpresenta sa Iloilo City Government, isa ini ka private company na i-digitalize ang system sa pag-implement kag pagpanakop sa mga traffic violations diri sa may syudad sa Iloilo. Sa interview natin diri kay Mayor Jerry Treñas, yung ipayag na wala nagakinahanglan sa pag-confiscate sang physical na driver's license ang amuni nga sistema. Bali, ang ginagamit kani nga digitalized system Bombocham, ang ginagamit subong sang Land Transportation Office. So sa alkalde, may system sila nga kinahanglan baklon ang city government. Sa may ang amuni nga system, sa tilo, bali baklon nila ang server, kag ang gadget mismo balang gamiton, around 10,000 to 20,000 pesos ang balor sini. Patag sa alkalde ang mga data na ti magather, example, beyond field, dasun sining masulod ini siya sa system sa Land Transportation Office, kag ma-share ang syudad sa service provider. Kumbaga, digitalize ini siya nga way Bombocham. Ang matabo diri, ang offer sa real-time data management ini nga private company sa smart traffic management system ng ilang present is 70-30. 70% makadto sa ila, 30% ang makadto sa may syudad when it comes to pag-collect nila sa amount sa traffic violation. Ang nilalantaw diri sa alkalde, example, de 1.2 million pesos per year ang income sang syudad sa traffic violation. 70% dere makadto sa service provider, 30% na lang ang iya sang syudad. Dugang pa sang natungdan kung amon ang direksyon ang ginalidman sang Land Transportation Office. In fact, nag-ayo ini siya sa real-time data management ang service provider nga hatagan sila ako ng syudad sang proper proposal regarding sa sining smart traffic management system. Dari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton may interview. Nag-present man ang isang service provider parte sa iya sang LTO na lang daw why na sang confiscation ng license. Ang ilang gina-present, may system sila, may makal ka server, makal ka sang daw makina daw 10 to 20,000 ang makina kada isa. So that means kung mag 20,000, 300 aton nga enforcer, bakal ta 6 million nga mga gadget. Dason masulod na to sa system sang LTO. Dason ma-sharing lang kita sa service provider ang nagkadto di. Sa Manila kuno 70-30 ila offer. 70 sa ila, 30 sa city. Di kaya nga aton do pila naton nga ang 1 year ta siguro makalabot kita pila man lang way gani 1 million sa penalty kung sila mas-provide sa mga gadget hindi ka kuno ma-confiscate sila mata-gadget pero ma-sharing kita sa ila depende ara man to si Attorney Cabaluna, si Councilor Cabaluna, si Jack, si Tigwa iya sa aton nga gina-collect pila to gina-collecta 1.2 a year, 70% ila mga 7 ila, mga 840 ila, so naton 300 plus. Anyway, isling ko brand nyo lang papeles nga offer para. Tembot kung basya mo na ang direksyon sang LTO kag sang DOJ, basya mo na nagpagawa man DOJ para nga may system man tayo. But may kumbalo. I don't really know, no? But anyway, napamatian taman kung ano mga iti subong mo lang nagwa. Na-propose na
smart traffic management system ko ng digitalized nga way sa pagpanakop sa mga traffic aids posible diri sa syudad sang Iloilo. Alright, tong may isa ka company nga nag-present nga ti ano to Gelman? Bali bakal ka sang baklon kuno sang syudad sa ila? Bali ang baklon diri sang syudad Bombocham sa ining private company is ang server nila pati ang gadget. Worth pila? Ang gadget is around 10,000 to 20,000 pesos. Gadget lang na siya Bombocham according to Mayor Jerry Treñas. 10,000 pesos? To 20,000 pesos. Okay, 1,000 tito barato aw? Kung mag 300, amo sa kaniyang bali Mayor Jerry Treñas, kung mag 300 kabilog na traffic aids, mga lapit-lapit 6 million pesos ang i-purchase o kung ang i-allocate para sa para sa gadgets. Pero kung ang service provider, mayara kung sila set up na 70-30 para naman ini sa bayad sa server nila. But silingon nga, But silingon Bombocham, ini katunga na ang syudad sa example, kumbaga kaibaydan nila ang serbisyo sa sining private company, agod, mga tagan sila sa serbisyo nga digitalized na, nga diretso sa LTO, kumbaga, no need na for confiscation sa physical gid na card sang driver's license, kundi amo na lang so paano Bombo Angel? Namin ko nga paano private company, mabutang sila sang anong ibutang nila nga gadget, anong ibutang nila nga mga equipment para nga wala na sang butang taway na sang traffic enforcer, ano plastada, anong ginlay down nila kay Mayor? Actually, Bombocham, sa inisya natin napagpakig-istorya kay Mayor Jerry Treñas, ang matabo diri, ining mga gadgets bala nga worth 10,000 to 20,000 pesos, ihatag inisya sa traffic enforcers isa-isa. And then, dira nila i-input ang data nila nga makuha sa isa ka traffic violator. Okay. Na digitalize sa nga way sang pagpanakop. No need na sang driver's license and amo ini kuno subong ang gina-practice sang Land Transportation Office dito sa Manila. Ngati amo nang set up nila 70-30. So, actually, ti amo inampo ang Bombocham nga, kumbaga mayara din kadis, ibala nga madiretso ang information sa Land Transportation Office and then ma-share ang syudad sa service provider sa information. Alright. Now, ang problema sinadiri, kung local ordinance lang ang in-violate sa isa ka driver, kinahanglan pa nga dalon sa Land Transportation Office, granting without the confiscation sa driver's license? Actually, amo na gani Bombocham, ang medyo pasubong, medyo hindi pa klaro katama, kay wala pa sang papel gid nga direct na proposal nga nahatag in private company. Pero gin-present lang nila kay Mayor Jerry Treñas ang whole system nga amo ni siya ang initial nga sistema nila, how it works, and pero deep down wala pa gid sila naka-plaster Bombocham when it comes to like mga local ordinances, ayan paano ini siya ma-input, ayan hindi mangin conflict sa syudad, mga amo na bala nga bagay Bombocham. For now, this is just a presentation, Jel. For now, yes, this is just a presentation. Exactly, Bombocham. Okay, pero, sige. Pero may ara kita iba niya mga kabombo nga ti ang ila balang palanawan sa amuni nga sistema. Ti kung 1.2 million pesos ang example being yearly o kung annual na makuha sa syudad sa mga ginapanakop, 30% lang ang makadto sa syudad. 70% sa ni service provider. Ayhan, hindi ni rason nga magbaka-baka ang mga traffic aids nga magpanakop para malagas kung nadula sa syudad nga kwarta Bombocham? Let us cross the bridge when we get there. Exactly, Bombocham.
Kaya mo nang balantayan naton if ever man kung ano sini ang plano sa syudad. Pero nagambal si Mayor Gary Treñas nga bukas gid ang iyang opisina magbaton sa papel din nilang istorya nga proposal halin sa service provider o kung ining private company regarding sa smart traffic management system para diri sa syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Cuchillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Filipino. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Dila kita na isa dakpanayo amo niya antes na maggalaktaw, antes na magkanto sa mga smart traffic system na lilintukin siya na nga smart. Dila tayo na yung road parkings muli lunes sulbaran nyo anay bla para magbilib ang pumuluyo sa syudad sa Iloilo sa inyo. Nga seryoso ka mo sa pagpangkumpiskar sa mga driver's license kaya daw mo manang bato kag do alos ang pangimatyan mana. Sa mga tinaga pa sang iban, do alos siya nga do ginapangimatyan gid sang city government ang pagpangkumpiskar sang tawag siya ni isang driver's license. Kati tapos ang mensahe ni Mayor siya ti sa mga drivers sunod lang kamo sa sunod lang kamo sa ordinansa. Di ariyo pagsulundan man ni gani sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga ti why ginapanugutan ang on-road parking dira sa may Mulye Lunes Street. Ang mga nagaparking da ano naslaya mga special animal o kon mga animal lang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos kalabanan makita tada sa lakyan pa sang syudad sa Iloilo. Ti ano na sila ya exempted na sila. Pangdakpon man para patas plus tanan. Karon sagad kita aton kaya intertinar sa mga smart traffic system gani nga ara ganyo sa aton sila mga kabumbo at hag nga nagbayular sang pagsulundan sa trapiko hindi madakop mga smart traffic system prang inyo nga ginapaminsar da. Nugayaan nyo ko pangitaan nyo naman sa pamagi kung paano kung magaginansya paano mo makakwarta da. Do kwarta lang tsura nyo. 45 minutos na kaligad sa takna sining launa. By the way, may nagtawag diri sa aton sini mga kabumbo galing kiti do nahuya man siya kag do natahap man siya nga magpakilala bala Bombo Omel. Ang concern niya kadamo na gid sang kadamo na gid sang hitabo nga kinawatay nagapangsaka sa balay, nagapanulod-ulod sa mga area sang ginanegosyohan sa mga tiyangge sa pati sa salakyan mga di pambasero sini nga salakyan modernized kag tradisyonal may mga nagakabiktima sang pagpang-snatch sa aton sini nga mga kabumbo tiyambali sinya nagpa-blatter kami kagabi sa isa ka police station ti damo-damo man to ang mga blatter reports regarding sa sining snatching, pagpangawat, so on and so forth. Ti ang pamangkot sila dire sa amo sini kadamo sang complaint batok iya sa pagpangawat anong ginahimo karon sang aton sini iya nga kapulisan. Anong ginahimo sa Iloilo City Police Office? Anong ginahimo ni Police Colonel Joristy Coronica? Now, tiba si Mambal si Colonel Coronica niya, gagmay mo lang nga kaso sang kawat-kawat kag pag-snatch sinya imbestigaran ta lang na. Tiba si pakulahaw lang bla. Kag ining pakulahaw, kag ining asta lang iya sa blatter report. Basi ko na mo pa niyang mas nagapaisog sa mga kawatan nga magpadayon lang sila sang ila sini nga pagpangawat, sa ila sini iya nga pagpaminta, sa ila sinisig ka pariyo. Now, kay daway man ginasapak sa ngaton sa mga kapulisan. Daw hindi iya akig ang pulis naton sa mga kawatan. Akig lang sila sa mga durugista, pero sa kawatan hindi sila akig. Dobo sila. Ti hatagi nyo man sa nagakigo nga pagtamod. Ining mga kaso sang kinawatay diri sa syudad sang Iloilo. Kalaway na iya karon nga pulis sa syudad, akig sa durugista, pero migo ang kawatan. Hindi man migo ang kawatan. Sala. Akig sa durugista. Kontra ang durugista, pero hindi akig sa kawatan. Umus na? Ito kalaway. Di ba? Pinangabudlayan sang isa ka individual, tapos bantayan na nga magsaka sa slakyan, monitoron sang mga kawatan, tapos sa kaon ng balay, kag ano pagidira nga mga mudos sang pagpangawat.
Sa aton sini nga mga kabumbo. May mga nagapanguot cellphone, nagapanguot bag, nagasulod sa mga mall, no? Nagapang terter, tanan-tanan na lang. Ti ano man, kung durugista ganito dakop man dayon, pero kung kawatan do hindi madakpan. Ti pulis sa syudad kontra ang durugista, pero ang kawatan wala ginadakop. Do mo sila? No, di man kuya magpati magamusin na. Colonel Coronica Beliog ko sir. No, data na gid kaso sang kinawatayaw pag pangtuklo, pag pang snatch, panguot bag. Liog ko abe. 49 minutos sa kaligad sa takna siningalaw na. Check ko na this time si Bombo Jomar Villa. Hambal sang Department of Agriculture. Sinya report gid kamo sa amon sining opisina kung may ara sang pameste sang rice black bag nga natabo sa inyo sining lugar. Hindi ko manay dapat hindi ko manay maggamit sang pesticide ayon. Yan pabalon yung Department of Agriculture kiti ang Department of Agriculture nagapasalig diri karon nga sarang ini sila nga makabulig. Bombo Jomar sa report please come gina-recomendar dari karon no sa Department of Agriculture Region 6 no especially karon sa mga manguma sa parte probinsya sa Iloilo nga mag-report nila yon no sa nasambit nga talata yung opisina sa gobyerno agod nga hatagan ni sila sa nagakaigo diri karon nga lihok no agod nga ti matapna ining rice black bag no kay based ri bubutam sa latest nga information halin sa DE Region 6 nga may pila ka mga manguma nga nagagamit sang pesticide no kung maka-trace ini sila kung may ara nga presence sang rice black bag sa ila sining humayan. So sunog gani dire kay Department of Agriculture Region 6 Chief no sang Regional Crop Protection Center si Sir Ryan Rasgo iya dire pahayag nga nakakadapat nga ti ang una diri nga i-apply no sang mga farmers naton amo ni ang metricium no kay amo ni ang gina-recommend kung ipanggid sa sining mga pesticide nga i-apply abi no sang aton sining mga farmers so dako gid kuno nga bulig no dako nga epekto kung ma-applyan sa metricium ang imo sining human kung ipanggid yan sa pesticide now ipanggid naton kung ano ang pinagkalain kung ano katiktibo ya ang metricium kung ipanggid sa mga pestisibyo nga ginagamit sa mga uma naton sa pagtapna sining rice black bag no although nga maka-epekto gamay pero ang resulta sinido hindi makapapaskid no ang ining mga pestisibyo nga ginagamit karon kung ipanggid sa metricium nga isa mo lang ni ka-spray sa sining rice black bag so gina-assured nga ti makabuligid no kag makapapapas gid kay ti ang ining metricium bubucham punggos ini siya nga ti kon may go niyang rice black bag nagakabuhi ini siya sa sining peste tapos nagalaton pagid ini siya no kon maka lupad abi no ang rice black bag tapos maghuapon to sa iban pagid yung mga sa rice black bag man so nagalapta ini siya kag ang inadlaw lang nito mga 3 to 5 days kita mo na ang resulta nga epektibo ang ining metricium sa pagpapa sa sining rice black bag kay kun gamitan mo lang kuno sa pesticide ti pagkahapon ang iban kuno nagalupad man Japon hindi makapatay tapos ang iban do nagapalipong-lipong tapos ligad ang pilak oras ti lupad naman sila sa ilo naman sila sa pihak nga talamnan no kag kisa tag duwa ka bes pa na no nga mag-spray amang uma naton ti makabig ko ina karon nga hassle no kag ti gasto man sa ila sini karon nga pag patapna no sa sining pag-atake sang rice black bag bubucham kag ti libre man nila no nga ginahatag sa DA
sa mga farmers agod nga ti makabulig man sa sining apekto sa sining rice black bag sa tagsa karon ka humayan. Check siguraduhon nga ti may tubig no ang humayan antes ikaw mag-spray sining metricium kay ti kun ay malang tubig ti do useless no ang imo sining pag-spray kay ang ining mga rice black bag sa idalom ini sila nag-atake no ang iban ganis bangag ti kun may tubig ti maglalsa ini sila kag kun magalsa ti amo na ang tion nga maka-spray ikaw agod nga ti maigo gid no ang ila sini karon nga lawas ginabi no may gugid sang sining metricium agod nga ti maka-apekto kag hindi ya hindi kanugunan abi no kag hindi ya aruya ang ining mga farmers naton sa pag-spray sa ila sini nga humayan. Si Sir Ryan Rasgobla siyang mapakingutan dere sa Bombo Radio. Oo, no, kay especially nga ang rice black bag, no, hindi ni basta-basta mapatay sang ordinaryo lang ang klase ng mga insecticide, no. So dapat magngayog sila assistance sa mga mouse office no, sa LGU or kung diri man sa amo no, sa DA regional office. May mga farmer man sir nga tinaga-testify man sa inyo kung anong reaksyon nila sa nagamit sila pesticide, sir? So kadaman yun no, nga experience namon observe man sa mga farmers nga kung common lang nga insecticide no ang ginagamit hindi mapatay no ang rice black bag. Usually daw kalipungan lang ko no ang rice black bag pinakaminuto nagabangon man no pag maglakat. So amo na gani nga mas best gid naton nga gina recommend gid ang paggamit sang biocontrol naton nga metricium no basta may tubig lang ang kalayan. Kaya mo gid na ang pinaka-epektibo nga pangontra sang rice black bag. Anong pinagkalain sa metricium kag sa sining mga pesticide, sir? Okay, of course no kung gagamit kita sang biological control kay buhi ini sila no fungus man ini siya nga nagadala sang masakit kag nagapatay gid sang rice black bag. Siyempre sustainable no sige or padayon ng iyang epekto sa palayan. Bisan isa ka lang kabisis mag-spray kay siyempre living siya bumudyuman mo. Ang insecticide ya, siyempre kung mag-spray ka subong, ang mapuruhan igo at mapatay, pero damo man yapon mabilin. At kung magdamo naman liwat, let's say after isa kasimana, mas-spray ka naman liwat. Di magasto galis farmer na, basta dili pas lam logi, kaya sir kulapat tamnan mo? Kung ay gididiya nga ito niya mga mangunguma, no? Laban-laban magastusan gid sila. Ang metricium pila ka adlaw sir ma-effect abi sa pesticide sa peste ni mga pila ka adlaw ni sa patay sir? So although ang metricium no hindi gid niya pag-spray sige da makita nga may mapatay pero so good mga 3 to 5 days no amat-amat na ila nga nagabalatian ang black bag kada halin sa ilang mga inadlaw no sige na ya dayon bisan after pila ka semana makita mo gid nga naga-decline no ang population sang black bag sa ginsprayan sa metricium area. Tapos kung makahapon pag ito sa siban laton pagid no? Siyempre no kay ang black bag hindi man sa tayo mapatay so ang maghampang-hampang sila no mag-igo-igo ay sila sang iban tinagalaton-laton pagid sila. So mo na nga efficient gid no ang action sang metricium fungus. Si Sir Ryan Rasgo dari karon pambusan. Kaya mo na ang pinagkalain kay ang likod ni sang rice black bag madamol inisyati kon ang imo gingamit da karon nga bulong abi o kon pestisidyo at kung hindi ba lang abi do makapatay gid sa sining mga pesticide o kon mga peste ti kanugon lang imos ning gasto. Kaya mo to hambal ni Sir Ryan nga ining metricium nagabuhi ni siya bubutsam sa likod sang sining rice black bag kag hindi man hambal dayon pagka spray mo dugay-dugay magkalamatay ni sila. Kasi panisa mabuhi panisya kag 3 to 5 days makita ang ining epekto ya. Ati abat-abat ni sila nagakapapas kag ti kon maubos mo ni spray ti ang dako gid ang sansa nga makalikaw ikaw sa sining pagpang-atake karon
sining rice black bag si Musling Mayan. Bombot Sam? Sige. It is si Bobo Jomar Villa para sa number 1 most trusted regional in the country. Bobo Radio Philippines. Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. So, hindi lang iya siling Monica hapos magpatay sa rice black bag. No, kunti dapat eksakto man ang gamiton mo sini para nga eksakto nga mga pamaagi ang gamiton mo para nga masiguro nga ini sila ang mapatay. Kay kun basta-basta ka lang dako mag-spray sang pesticide, ang iban sini nga rice black bag malipong man lang pero hindi mapatay. No, so imbis nga makakinot ikaw, magastuhan lamang ikaw kay kibot ka pagkadasong adlaw, lain naman mo or ara man gyapon. Oh, saton sini nga mga kabumbo, kun kaisa nagakadapat balang ang imo sini nga trabaho insindyon mo man nagakadapat nga apisar eksperyensyado ka sa nadre or bisan way ka pa sa nga eksperyensya kung magpamati kag nagapamati ka sa mga mas nakahibalo sa imo kag maggamit sang mga inputs dira iyang epektibo ti mas mapahapos ang imo sining obray. Galing ko kay isa ti nagadepende man sa katamaron mala sang isa katawo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti nagaresulta ini sa kung ano ang pag trabaho man sang isa iya katawo No, kay ti hindi man lang niya siling subong lang ni nag-igo sa aton, no? Sang nagliligan sini nga mga tinuig. May nasalapo man ang aton sini nga farmers. So dapat nahibaluan na sini nila kung ano ang ilang dapat himuon man sa pag-combat sa sining pagpamiste sang rice sa black bag. Impunto las 2 ang balita ni Bombo Ronnie Pregua. Police reports anay si man kag street level individual arestado sa ipanigayo nga bypass operation. Siguro itugyan naton sa iban sinimano sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Richin. Isi Bombot Shama Blanco Hover. Gabilin sa imo sa manayinay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas or sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa mga petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyohan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsume. Makaligad ang 2:00 sa hapon. Good afternoon, kids. Sa inyo mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a rainy Tuesday. Diyos ko dahil nagwa ang ako nga jacket. Kaya ulan-ulan, di ba pakta? Naga-ulan-ulan. Ba't nami man, no? A far cry from the past few days nga daw. Kainit, gid katama. Kapaang, gid katama. I love kung it's this cold. Kamu man, I'm sure, no? Mas better na lang ang matugnaw sa tama kainit-init. Anyway, kumusta ka mo? I hope busog na ka mo dira. Ano inyo nga sudan? Anong gipanyagan nyo? Akong duwa ka kamote, solve na ako. Welcome again, there is a KLP, and this afternoon, padayon naton ang wala natapos ang sulat ni Manang Doors ng Santa Barbara. And of course, ang iban pa nga mga istoryang gipalabot diri sa aton, and to those nga nagpadala sa ilang mga stories, may isa ako ka plastic sa mga istorya nga na-receive just this afternoon. Wala ako pa siya nabukad, pero salamat gid sa mga nagpadala. And of course, to those nga in transit ang ilang mga istorya. Yara na, no, inu-click na lang and then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Salamat gid. Or pwede man nga ipadala ninyo ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon kita sa pag-enjoy sa mga kasaysayan diri sa KLP. Ari ang aton ang bahanan para sa inyo from Lindy Katikista. Break. Good afternoon.
Wait lang muna, sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break. Para sa inyo, break from what? From anything. From a relationship, from the routine, anything, no? Especially kung stressed out ka na gidira. Break anay. Bisan makadali lang. Good afternoon and welcome again, mga kabombo. This is Tita Regine sa Tuesday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang, and yesterday we left off with the story of Manang Doors nga wala nato natapos. So this afternoon tapuson naton ang iyang istorya by giving you a little background, especially for the benefit of those nga wala nakapamati, nakapasugod sa iyang istorya kahapon. So ining si Manang Doors is 66 years old. Tapos ang iyang ginsaysay sa aton, sang hindi na siya makakita kay ti may katarata ang iyang isa ka mata. Tapos actually isa kuno niya kamataya, hindi na giniya makakita, dugay na. Why siya ka pa-opera kay ti wala kwarta, and at the same time na abtan sang COVID. So kabudlay para sa mga senior citizens that time, no? Nga makalakat-lakat. So what happens is that since wala naman siya bana and then wala man siya bata, ang upod niya na lang sa sulod sang balay ang iyang isa ka utod nga amo ni ang naga take care sa iya. Budlayan lang gid siya katama kay hindi pala siya kakita. So kung kaisa na huya man siya kuno nga
mamukaw, nga magtinawag sa iyang utod. So there are times nga sa gabi kung mangihi siya, way na lang siya kapamukaw. Di nagalibot-libot, tsaka hindi siya makakita until nga maabtan na lang gid siya sang iyang ilihion. Di kung basa na siya, that's the time nga matawag siya sa iyang sister, and then akigan siya kay tingaaway nga daan na nawag, no? Tapos kung kaisa ko no magsandok siya sang kanon, nagakalaula kay hindi makashoot sa pinggan kay hindi gani siya kakita. Tapos gapangapkap na lang, gakamang-kamang kung kaisa, pero gakalabonggo left and right, front and back kay hindi gani siya makakita, no? So nagpangamuyo nga kuntani may makabulig man para nga makapaopera siya. And there was even a time nga daw hindi niya nagid makaya kag nakapanumdum siya, no? Because daw naluoy nagid siya sa iya kaugalingon, and at the same time naluoy man siya nga ginabother ako nung iyang utod. So there was a time nga daw ready na siya ma-suicide na lang siya. So samtang nga higda nga manog-suicide, nagpangamuyo siya, and then nagbilin-bilin kag maayo lang gid, no, nga nasanagan siya kag wala na dayon ang iyang pag-suicide. And so from there mga kabombo, padayon naton ang sulat diri, and then may ara pagigali, no, nga ang isa niya kautod napatay nga sang 2022 wala iya man lang makita kay gindala sa hospital. Syempre hindi siya daan kakita, tapos nakita lang sa mga kauturan sa cellphone na lang, pero siya yati wala gid. Ti mutugali ang reason nga naghandom na lang siya nga maghikog na lang kay do feeling niya do ka useless na gid, no, sang iyang nga kabuhi kag daw nagapabugat na gid siya sa iyang utod. So mayo na lang kay nasanagan siya, nangadi siya. So daw nagtawhay ang iyang isip. And from here sugbo na naton ang istorya ni Manang Doors ng Santa Barbara. Tita Regine, pila ka bulan, nagtawag ang utod ko nga sa linya, hulat-hulaton ko lang anay siya, kay alang-alang pagid siya. Pero daw nabuhi ang pag-asa ko, kay sa linya, basi makakita man siya sang kwarta. Dalhon man tani tita, ang abo sang utod ko nga napatay, pero siguro alang-alang pa siya. Nagligad ang pila ka bulan, October 2022. Nagtawag ang utod ko nga magpakonsulta ako. Nagpadala siya sang kwarta. Nagkadto kami sa city. Pero ginhatagan ako sa schedule. Gin-schedule ako anay November 14. Pagka November 14, nagkadto na kami sa hospital para nga magpakonsulta. Nalipay gid ako tita, kag ginpamatian sa mahal nga Dios ang ginpangayo ko sa iya. Kaduha ako ka balik-balik sa hospital, sa laboratory, pati ang CT scan sa mata. CT scan man ang tawag, kamahal. Ang laboratory ko kaduha pa kag nagtaas ang creatinine ko, kag may UTI ako. Pero ang iban ko nga laboratory, normal man. Tapos, bag-o na tita, naglaboratory ako para nga magpa-clear tita, ay tumaas ang BP ko. Ang nagligad, ang 30 minutes, nahimo nga 180 over 120 naman. Tinginakulbaan sila, ginpainom nila ako bulong. Anon mo tita, kay nagtaas na gid, nahimo 180 over 130. Admit na ako. Siling sang doktor. Ti siling ko hindi ko magpa-admit dok Ti siling sa mga doctors, hindi ka, ti perma ka lang. Siling ko man huod dok. Siling sang utod ko, permahi. Ti siling ko dayon sa mga doctors, dok, way ka mo sa labton kung anong matabo sa akon. Kung pagbuot sa mahal nga Diyos, wala ako mahimo. Wala man ako nabatsyag. Tita, hindi ako yung magpa-admit. Kay pila na lang kaadlaw, operahan na ako. Kung magpa-admit pa ako, ma-over naman ang laboratory ko. Ti masulit naman ako. Ti utro naman bayad sa laboratory. Ti mapaswab pa ako, mabakal pa bulong. Kay ti wala man stock sa ila. Gani, bakal gid. Ang diferensya tita, kay operahan na ako pagkaaga. Hindi pa ya kompleto ang bulong ko para operahan. Wala mabakal tita.
Tag-isa-isa lang ka reseta ang mabakal sa mga pharmacies. Halos tanan nga pharmacies nakaduan na, pero tag-isa lang ka reseta. Sang-ara na kompleto na tita ang akon bulong. Nakompleto ang akon bulong alas 3 na sang hapon. Di kung wala na kompleto, hindi ako maoperahan. Kag magtunga gani, wala na dayon, kag kulang ang ilabulong, makaluluoy man. Pagkaaga-aga pa kami didto na, may dextrose, may diaper. Nagsulod ako tita, mga alas 3 ang hapon. Nakagwa ako, pasado, alas 8 sa gabi. Pagkatapos ng operasyon, siling ko sa doktor, Dok, mabangon ako mangihi. Siling sa doktor, hindi ka magbangon ng maihi lang ako, Dok, hambal ko. Hindi gid magsugot ang doktor, hindi siya magsugot. Nagbangon gid ako tita, kag magsikongkong sa ibabaw. Tiyan mo ato nakapangihi sa diaper. Kung maghigda ako, hindi magwa ang ihi ko. Tapos tita, wala na kami masakyan. Wala man kami kwarta para magtaksi. Manog alas 12 na sadto. May nag-off na nga empleyado sa hospital. Nakita niya kami nga nagapungko sa ingod sa security guard. Nga ako no, may ginahulat kami. Wala, siling namon. Nga nga hindi pa kamo mag-uli. Siling namon, wala na kami mamasakyan, alas 12. Wala ka mo nagtaksi. Madamo taksi. Siling namon, wala kami mang kwarta para itaksi. Siguro sobra 5 kagatos, o kung sobra pa, tiahay, makaluluoy si Manang bago pa opera, ambal niya. Siling niya, bantay ka mo taksi, kaya ako mabayad. Siling namon, hindi na ma'am, kag mabalik man kami. Wala pa kami nakakaon. Siling isang utod ko, sige lang ma'am, may biscuits pa kami diri Ti ang ginhimo niya, ang gibakal niya bala nga pagkaon, guro, panyapuno niya pa to, halin sa fast food chain. Wala na lang niya ging kaon. Ginatag niya sa amon. Tapos ara ma'am, ang sundo niya. Nagpauli na siya. Kag nagbilin pa sang 100 pesos para pangape namon pagkaaga. Nakapauli kami tita, mga alas 3 na sang hapon, kay follow-up check-up mo. Kag Tita Regine, madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sa Malawi ko nga sulat. Ay end na gali. Nagapasalamat gid ako sa mahal nga Berhen, kag sa mahal nga Diyos. Ginatagan pa ako sang kabuhi, kag nakakita ako balik. Kaya nagapasalamat man ako sa Bombo, kay bisan hindi ako makakita, makakadlaw man ako sa pagpamati sa radyo. So, salamat Tita Regine and God bless ang tagpadala Manang Doors sang Santa Barbara. Malawig man tita nga wala ako nakapasakop sang KLP. Sa sunod, ang kasaysayan sang utod ko nga napatay sa Manila kag sa iban pa. Madamo nga salamat kag pahabol pagid. Tita dako gid ang pasalamat ko kay Lord tungod ginhatagan pa niya ako sa ikaduhang kabuhi kag ginhatag niya sa akon ang kasanag sang mata. Nga naging gabay ko sa adlaw-adlaw nga tanan, mientras ari pa ako sa sining kalibutan nga puno sang problema. Upang masadya Tita Regine, kag subong man sa mga utod ko nga nagbuligid sa akon. Ang problema ko lang subong tita, mong ako ng mga maintenance nga bulong, tungod hindi pa ako makaluto sa mga kakanin, tungod sa aso, kag bag-o pa lang ako nga naoperahan. So, tita, pasensya ka na ha, sa malawi ko nga sulat. Siguro nakapoy ka gid sa pagbasa sini. Wala gid ako picture, tita, Nasa cellphone lang ang picture ko, kay wala mapadevelop. So, salamat gid, Tita Regine. And more power, ari man din ang akon nga numbers, Manang Doors. Kaglihog, basa sa May 28, pasensya gid, no? May 28, that's a Sunday. So, wala kita kay LP. May birthday giya, mamati sila sa balay. O, belated na lang, pasensya gid, belated happy birthday na lang da sa my birthday dira sa inyo. Anyway, thank you so much gid sa imong gin-share diri sa aton Manang Doors. We are so relieved and we are so very happy para sa imo nakakita ka paliwat. My God, gina-imagine ko lang, no, how difficult life is kung hindi na ikaw makakita. Kag mga kap ka na lang, kag buro dulong na lang ang imo nga makitaan. But you said it's good, no? Nga during those periods nga
hindi ikaw makakita, ara pa ang radyo, ang Bombo Radyo nga amo nagahatag sang kalingawan sa imo. Kaya of course, very thankful ikaw sa utod mo nga ara man nga nagaalalay sa imo. Hambal ka lang, no? Pamukaw ka lang. And so sad nga ang pagkadula gali, ang pagkamatay sang imo nga isa ka utod didto gali natabo sa Manila. That's why siling mo wala mo na nakita kay because through cellphone lang hindi ka man kakita ang mga utod mo amo man na, no? Sa cellphone na lang nakita nga nabugtuan sa ginhawa ang inyong nga utod. But anyway, that's a great gift nga ginhatag sa imo sang Ginoo ang pag-restore niya sa imo nga eyesight, and I'm pretty sure nga nagalumapaw ang imo nga pagpasalamat, and so do things to glorify Him, and at the same time para nga mangin mas meaningful pagid ang imo nga kabuhi. Salamat gid sa imo manang doors sa pag-share sa imo nga inagihan nga ini diri sa Kahapon Lamang program. Para sa 28 minutos, makaligad ang alas 2. We have more stories to share with you. Sa pagpanumbalik sang Kahapon Lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine. Naton is a story done in a very artistic way. Hindi ang kinaandan, no? Nga istorya, but this time in the form sang binalaybay ang iyang pagsaysay sa aton sang iyang istorya, and this comes from Dr. Jerry Daclod Bionat. May tigulo sa kada sira klase. Kada sira ang klase sadto, ako nagapaabot, nagadamgo. Kalipay makahampang, kaupod, iban kabataan. Sa pagpinaligo sugudan, makadto didto sa tuburan. Malakat pila ka kilometro, ukon dalaganon sa pakadto. Sa diin tubig nagaulway, pagbasya halos wala pa huway. Tubig kanami, mabugnaw, nagaagay, halin ibabaw. Masulhay ang pamatyagan, mapuli, maglinakat naman. Yabukan, pamalhasan, kalawasan, kanamigid, maligo naman. Makadto sa baybayon, mapaayaw paligo dayon. Halin alas 8 sa aga, wala panyaga, mapuli, hapon na. Kung may balon, sudaan kaganon, buluaw mata, masunburn. Mapuli, bahaw sa kaldero dalon, maniltig sisi, amo ang sudanon. Malangoy, malumpat, masalom, hasta panit namon mag-ilitom. Mga bukya, burol kag salabay, agi sa linghod lawas, nagasabay. Pahiran dayon sang gata, kun lubi matabuan may ara, apang kun wala, agwantahon, kay nanay, indi manugiron. Mamunit isda sa kadagatan, bakal ni Nanay Lukos paunan, makhulik sa mga palangan, sa kuring na lang paksiwan. Kun ayaay, wala gidhulik, habuyon bato, mga burol gaasik, ila mga parte kalawasak, dala si Turko, nagtumpilak.
Maniro talamnanan, kapunungan, dala tirador nga guma lamang. Lumupad gulpi ang umbok, kun kaisa maigo ang manok. Pitaw, tikling, kurukukok. Malaka sa tigbaw ang kukok. Pangsuhuton kag panglagson. Kapoy nga pispis, hulog sa hilamon. Bisan ang kurit tiradoron, sa kagamay damhagan dakpon. Wala na makita, dugo lang sa bayo, pula ang makitaan. Duha ka itlog sang pispis nakitaan. Dili makatiro sa kamot, ginkaptan. Ginugom sulod ba kag nabuka, nakibot, gadalagan tikling nakita. Maniod umbok o konpitaw, kis atiil bilin kinaon balabaw. Alimukon duag sa katakom, upod ido tiglapak na siod nakon. Manglagas mga halo nga buhi, palumba kami saka sa lubi. Tinero tirador na igo sa mata, ginhuktan hasta nagdako siya. Sa tamburong mamunit mang lambo, kung matinaw gurami kag dado, puyo pantat kag mga haluan, lubugon ang tubig kag sagahan. Mga isda gakiliso-kiso dayon, kami wala bayo maglusong, sininggit kag kinadlawanay, gakalamu-mo kag tiklodanay. Ipot karbaw bako sang tanan, sang lawas hasta sa uluhan. Isda masikop, 5 o 10, kalipay kay nanay nga ipaluto. Makadto sa kapunungan, manguha bagungon na malhan, bulak nga dalag, masili kanami, dala kay nanay sa pinit gali. Sa natunga naman, punong, pispis tunga kahoy gahapon. Sinuhot, nasungkit balay kapala, kinutot, kay torko nga mata. Nakasulod na likupan kawayanan, madamo sa mga kapispisan, mga bayabas, hilaw kag luto, dalag kag berde sa kadalag ko. Sa linaw-linaw, igi madamo, sa kahoy gapilit, ato dako-dako. Pagtuwad, sa tubig ako nahulog, ginluwas ni Manoy, lutak malubog. Pispis sa tunga talamnan, lagson kag namulalungan, mahumok, naglubong amon lawas, nagkamang kami, hasta nakatakas. Masaka sa bukid, kag dalaganon, halin idalom, pasaka sa may muhon. Malantaw palibot, bilog na istansya, preska, baskog hangin, maginhawa. Padulhog dasig-dasig sa kilid bukid, sakay palay lubi, madasig mabulid-bulid. Halin sa idalom, pasanon sa kayan, pasaka sa bukid, kagliwat naman. Hampang naman panaguay, pakaisa, pakaduha, dalaganay. Lihap tapa kanday lolo dalon, isugba sa panaguan, didto usapon. Dalagan palagyo sa kapinyahan, mangpuksi luto kag pangpanitan, ang kilid sang bibig masalakit, tubuan sang mga iwit-iwit. Sa gabi nga tama kalinong, wala hangin, manipis nga ulanon, mabantay kalayo sa balay lolo namon, san termo, dalag kag asol, kita nakon. Masanag ang bulan, may galom, gulpi igrab, halin panganod idalom. Sa santol naglupok, kasanag masilaw, sari-sari duag, kalayo, sang bulalakaw. Initanan, dili ko gid malimtan, kada sira klase, nangin kalipayan. Kabuhi sang bata, kag mga naagyan, bilidhon ko, nga mga handurawan. From Dr. Jerry Daclot, Bionad. Well, it's so amazing, sir, no? Nga matahod-tahod mo ini. Kung wala ikaw abilidad, you can never come up with something like this. Well, it only shows maabilidadan ikaw. Kag you were able to deliver kung ano ang luyag nimo, no? Nga i-share diri sa amon through this kind of style nga imo nga gin-choose. Kag na-deliver mo gid. So, congratulations. Thank you very much.
it gives us this very nice feeling, no? Also remembering ang amon man nga mga childhood days sa lugar nga amon nga gindakuan, ang mga usual. Sang uno nga ginapangahimo, familiar ako sa mga paniltig sang sisi. I have experienced that also. Kag inang ano sang mga ang kuan sang isda, lubugon mo ang daw sapa-sapa. Ay nako, kinamigid, no? But you're able to describe us how your childhood was in your place, which is estancia. Kag sigurado gid ako, samtang nagbasa ako diri sang imo gin-share sa aton ang tanan, no? Nga mga taga estancia probably, ang mga nakakilala sa imo, ma-remember gid nila those good old days. Ululup-nanay ka mo, mapakaisahan mo, mapakaduhaan mo, and the things that you do every summertime, every time nga magsira ang klase. Kay kadamo, kagid dyan, no? So, gina-look forward, like, pagpalupad burador, paghampang mga ins kung gagabihon, kag madamo pagid nga iban. Sa inyo nga mga solterito, sa inyo nga mga kabataan, nga mga lalaki, ay kadamo gid kamo sa ginapang look forward every summertime. Inang panguyog bala labog-labog, baw kaagi man ko na, kasadya gid. Anyway, thank you so much sa imong share diri sa amon, Dr. Jerry Daclod Abianat sa KLP nga imo ginpalabot ang manami mo nga istorya inagyan kada sira klase. 39 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. We still have another story to share with you sa pagpunumbalik sang kahapon lamang program. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline. The third story is from Yana, and this is her fifth story para sa aton, dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, tita. Kay hello man sa tanan nga nagapamati sa KLP kag mga programa sang Bombo. Kabay okay gid kamo dira kay naga-start naman sulat sa kasaysayan ninyo
kag mga inagihan sa kabuhi. Tita nga ako ni share subong ang about sa childhood ko, kag may samo lang gamay about how my life was sang ari na ako diri sa Iloilo. Honestly, hindi ko na ni tani gusto balikan. Kay kun madumduman ko ni tita, gatulo gyapon luha ko. Bisan okay na ako, kag amat-amat na nga naga-successful, kag nakakatupad mga dreams ko sa bulig, kaluoy, kag guidance ni Lord. Gusto ko lang balikan tita, kay naka-forgive ko naman ang mga tao nga nanging parte sang kabuhi ko, nga ako niga-mention sa letter ko na. Ang manami pagitita kay okay na ang relationship ko sa halos tanan sa ila. Masugod na ako, tita. Since wala ako nagdako upod mga cousins ko for 7 years, hindi gid ako tama gid ka close sa ila sa umpisa. Ang iban sa ila, tita, medyo mga bully, iban palaaway, iban hindi nami batasan. May best na sang una, tita, na kung may family gathering kami na or family reunion sa side sang father ko, usually nagapa-beach kami na, tita. Tapos kung maligo na tita, hindi ko gid na malimtan nga ginaguyod ako nila, tita, pakadto sa tunga lawod or pakadto sa madalom nga part nga daw hindi na ako makatungkad. Tapos, kung lapaw na sa liog ko ang tubig, nakadlawan ako na nila, tita, mga tunto. Tapos, kung daw mahibi na ako na, amula na pagpabalik naman nila sa akon sa nabaw nga part. May times mo na kisa, tita, nga kung maghampang ako na upod sa ila, ako na ila ginapulihan, like natampukan sang labhang, ginasaskuhan, kag ginatripan, tita. Tapos kung manugid ako na sa parents ko, ako pa na ang akigan. Hambalan ako na nila nga, nan, kay wala ka kahampang, kag wala ka gapahimunong, merisi mo na. Tas, remember ko pag tita, ginasimo-simo lang ako na sa una, sa iban ko nga mga relatives. Tapos nahambalan sa mga masakit nga tinaga, like alinganga, wala may namasgaan, hindi ka isrot, sang amuni, sang amuna. May times pagid na, tita, nga na-compare ako na nila sa iban ko man nga mga cousins nga maalam, damo na balaan, may itsura, kag may ipabugal. Ti ako ya, kay ultimo man lang sang una sa panulok nila kag wala ibuga. Honestly, tita, hindi lang sa poder sang parents ko, ako daw na shock when it comes sa treatment, sa sitwasyon, sa pangginawi, kag sa iban pagid nga mga bagay. Kundi, pati man sa sagwa, tita. Ang masakit, kay relatives mo pa bala nag-aasi-asi sa imo. Bale, sang una, tita, sa nag-a-adjust pa lang ako, tama ako ka-sensitive. Kag wala ako nagasabat-sabat sang ari na ako diri, tita. Hindi ako maka-act like the way sang ara ako sa Gimaras. Budlayan gid ako mag-adapt kag mag-adjust sa environment, tita, kag mga tawo nga naga-surround sa akon. Kaso wala ako choice. Grabe pag-change ang life ko, pero hindi for the better. Ang feeling na bala nga aping-api ka, tita, ginalook down. Tapos kaluluoy sa panulok nila, kag panulok mo man sa kaugalingon mo. From a life nga apple of the eye ka, loved, valued, pampered, protected, ginatreat na special, to a life na very opposite. Tapos laban struggles, kag sufferings. Do ano-ano lang gina-torture ka emotionally, kag mentally, tita. Plus pa ang FYEO, for my eyes only. Okay, kaluyanan bala, tita, wala ako nagpariwara. Grabe, gidya, pag-guide ni Lord sa akon. Padulong sa right path. Thanks be to God. Balik sa story ko, tita. Then, kung may sala ako na, or errors, like the way ako maghambal, ginakadlawan ako na sa iban ko nga mga relatives or ginasuyaan. Daw ginapamuka nila, maungo-ungo ako, kag wala may nabalaan. Nagakahuyan ako na, tita, kisa,
Kagin batsyag ko gito tanan, the way they treated me, kag magin panghambal nila sa akon, nga mga masakit nga tinaga. Gusto lang ako na maghipos, kag magpanagitlon. Tapos tita mapuli, kag maghibi, or kiss ama emote. Tsura ko pagidaan sa una maniwang, medyo malaway, kag daw agid idun. Hindi uso pang lugod. Haha. Tapos mga bayo ko na tita, iban mga gision pa na. Do gusgusin tsura ko tita. Makanami lang ako na bayo. Punatagan ako sa mga cousins ko sang bayo. Na pinaglumaan na bala nila tita. Kay may sarang sila ya. Kag permi na baklan sang ilang mga ginikanan. Then, so nag-start na ako eskwela. Laban man nga gamit ko tita, mga hinatagan. Maliban na lang sa iban nga mga school supplies. Mga uniforms ko na tita sang elementary ko, mga hinatagan man na, pati bag, kag iban nga gamit. Pero sang time nga to tita, may mga free na nga school supplies. Halin kay, kilala mo ni siya tita, pero I know, hindi pwede guro ma-mention. Okay, isa ka politiko. Oo, he's very well known sa pagpanghatag sa mga school supplies no sang una. As far as I can remember, amo na iya, laban ko nga napanggamit tita. Tapos wala ako na bayo, nga panglaka tita Regine, kung hindi ako pagtagaan sa mga cousins ko. Bale, kisa ang pangbalay nila tita, panglakat ko na kay mga mahi pamantanawon. Mahi means bago pa, just in case, hindi kaintindi iban nga listeners. Salamat, Gid, for letting us know what is mahi. Ako, Gid, especially. So, bali sa una, tita, kung may mga bago na nga gamit mga cousins ko, mga friends or classmates, ay galanat lang na ang mata ko, tita. Kag naisip ko nga, tani, may amon man ko na ba? Mayo sila yan, may ilang mga gamit. Siyempre, bata, tita. I don't know, tita, pero sa nakita ko sang una, daw kaya man sa parents ko nga mag-provide sa mga needs ko, pero gin-deprived ako nila, tita. Kay laban nila nga money na spend sa sugal, kag bisyo. Pero ang bago sa mind ko, sige lang, sa ulihi, mabakal ko man tanan, kag makaangkon gid ako na kung ano man gusto ko. I don't know, nga wala gid dyan nag-effort ang parents ko para sa akon. Haha. Pero ang manghod ko, provided na tanan niya, kung may bago, sa iya, ginaiyaga kadto, kag siya laban. Kumbaga, harap-harapan mo makita, kag mabatyagan, ang ka-unfair. Nga dapat tani, sa akon sila mabawi, kay pila ka years ako nga wala sa luyo nila. Gusto mo na lang ipang, ay, ahay. Kabudlay, tita, sang una. Elementary ko, ako na yagabugtaw aga, kagatigang, may times na kisa nga daw, wala na pakialam parents ko sa akong tita. May times nga ga-prepare man sila, pero most of the time wala. Then, grabe pa na ang alalabahan sa una tita. Tapos ang bomba kalayo pa sa balay namon. Ang kamot ko na sa una tita, kibulon. Kay ako na iya gaagwada tubig. Kay ang amay ko, talagsa sa malaka lang na iya panag-ub. Then may times na nagatilwa ang tubig, kaya syempre bata pa ko, kag hindi ka hindi gawa kadalas ang container kag balde. Ti igo na abot sa balay, ay gamay na lang nabilin tita. So, mas dugayan pag kita ko na balik-balik. Tapos at an early age, kabalo na ko yung magbisak or magbial kahoy tita gamit ang wasay or binangon. Pero ginawa ko lang na kahalong, hindi matupan tiil ko. Kisa, nagakasalugsugan pa ako na. Nagasunggod-sunggod man ako guro that time. Galain buot, nabudlayan, kag nasakitan kita. Pero feeling ko, ka-forgiving sang heart ko. Kag basi, understanding ako sad to tita at my age. Isa sa mga rason nga grabe gidya ang aim ko sa comfortable kag convenient nga life tita. Kaya hindi na kita ko yung gusto nga magbalik sa dati. Kakapoy, tita. Balik sa akong istorya. Since sensitive ako, tita, kag doon naga-self-pity sang una, grabe kanubo akong self-esteem. Mapati ka, tita, kag sa hindi, pati parents ko, wala na gid na iya. Wala gid na iya ga-support sa akon sang una sa mga gusto ko or mga interests. Wala gi-encourage. Pero grabe mag-discourage.
kag magpahuya man kisa. Tapos may times na sila man mismo naga-discriminate sa akon. Imagine, bata ko nila, tapos amo na mabatian ko nga napangwakal nila. Kasakit, tita. Ay, dumahibi, ako madumduman ko ba? Ang feeling bala, tita, nga wala na gani believe or salig ang ibang tao sa akon. Ano kaya ko? Capacity, kag ability ko? Pati parents ko, wala man. Ti, ako nalang pati sa self ko, tita, I believe that I can do it with or without ang support nila or sang bisan sino. Mas nagaka-challenge ako sa tita, maghambal na ang kadamaan, like relatives, parents, pati mga komentarista nga mga tao nga, ay, hindi, kanada pwede, kaya do alinganga ka, wala kami namas naan. Amo na. Hindi nami sa mental kag emotional health sang bata, tita. Nga mabatian ang amuna nga mga linya. Di pala? Pero carry gyapon na. Go lang ng go. Maybe wala ko in-grade gid mga negative words nga nahambal nila sa akon. Sa likod sa mga discouragements nila, tita. Ga-join ako na yagyapon sa mga school activities kag set aside kung ano man panulok sang iban sa akon. Bali, tita, sa school lang ako na naga-enjoy. Pero wala ako naga-excel sang una sa klase, tita, sang elementary. Kaya siguro sa stress ko man. Kag may pagka-stubborn ako sa school, siguro tungod man sa nagakalain-lain nga factors. Bali sang high school kag college lang ako, daw nag-okay sa pag-eskwela, tita. Bisan grabe gyapon ng stress. May best man na asang una, tita, nga damo man naghambal sa akon nga ay si amone mamana managyapon kag magbusong temprano. Hindi nakatapos Wala na mayo nga puturo kay do wala man na may namasngaan. Hasta lang na high school graduate. Bale, kung sa sagwa, amon ang mabatian ko. Tapos sa sulod balay, mas lala pa gid. Grabe na mga parents ko sang una, tita, magkumparar sa akon sa iban. Lalo na sa mga achievements sa iban nga mga kabataan, lalo na relatives namon. Like, ang mga honor na balatita, kag awards, kung hindi na ako na maka-receive sang una, nambalan ako na nila, nganan, muna kay manguka, wala kami nabalaan, ano natunan mo sa eskwelahan, bla bla bla, bla bla bla. Sakit pamatian, tita. Ano-ano lang, isa ka lang, laban sa ilatanan, lalo na sa ginbayaan na ako sa 2 katigulang, nga amo lang ang nag-aapin, kaya nagapalangka sa akon. Pero so far, carry man. Feeling strong ang bata. Ahay, haha. Bale, ang sasimo-simo nga part, kag pag-underestimate tita sa akon, nag-last ina, hasta sang teenager ako ata, tag before nag-eskwela college. Kaso, sa nag-graduate na ako sa high school, medyo nagkabalan na ako, tita, kag hindi na gusto tratuhon, pareho sang pang-treat nila sang una sa akon. Gin-try ko lang magpakabakod, kag kiber na lang sa mga ginapanghambal nila. Wala lang ako siguro kabalo, nakadamo na sa mga repressed, kag suppressed emotions ko, tita. Tapos nagkaka-release or nagagwa sa ibang ways. Like, grabe ang kamaldita ko sa una, ka-stricta, ka-perfectionist, kag impatient. Tapos abuton ko, ka-uncontrollable kisa sa mga ginabehave ko, tita, kag mga responses. Nanging resilient man ako, tita, pero sa likod sinitanan, ang Ginoo kabalugid gihapon, kung ano makapamaayo sa akon, kag kung paano ako mangin healthy physically, mentally, kag emotionally. Tapos when it comes sa spiritual aspect, ara gid siya, kag ang Holy Spirit nga nagaubay sa akon. Guiding light ko gid si God, tita. Fast forward, pag-graduate ko college, nahagan-hagan na ang pagpakanubo nila sa akon. Although, may gamay gyapon siguro, pero hindi lang ako aware. Nagtinguha gid ako yung tita, hindi para sa ila or just to prove them wrong of their expectation, kundi para ya mag-okay ang life ko, kagkahintangan. Well, may nabasahan ako, tita, nga line na, they told me that I couldn't. That's why I did. But of course, tita, wala may nagaumpisa nga bed of roses dayon. Success is a process. It takes time. It's a journey. Kag now,
Padayon pa ako sa akong journey para mangin successful pagid kaluyan. Upod gyapon si Lord. Yes, tita, kung sa kasakit, kabudlay, kag pag-antos, hindi hamakya ang inagyan ko sang una. But I never gave up, kay damo ako handom sa kabuhi ko, kag never mangin hindrance ang kapigaduhon, discrimination, discouragement, trauma, kag mga negative nga napangwakal sang bisan sino nga tawo against me. Kumbaga, amo ni mga vitamins ko kag supplements sang una. Kun nga strong ako subong kag nag-strive gid to improve myself and of course, the quality of my life. Na-forgive ko naman sila tanan, tita. Kag ang iba nga nag-treat sa akon sa mga gin-mention ko above, tita, halos tanan sila nami-nami kag mayo-mayo na sa akon subong. Kag okay man ako sa ila, tita. Do ko nami lang, tita, kati happy man bala ang kadamaan sa ila sa sitwasyon ko now. Ang mga ginikanan ko, okay naman treatment nila sa akon, tita. Amazing. Haha. Nagsagi gani sa isip ko, tita, nga ayhan, nagmayo lang ni ang mga tao nga ni, including sa babaw. Kay tungod okay na sitwasyon ko subong, kag mapusla na ako nila, lalo na sa FYEO. Okay. Or, nagbago na gid man sila, then, good for them. Kung genuine gid man na, then mayo gid Kung hindi man, ti ila na iya. Basta ako, okay na. Wala hinanakit, dumot, kag against sa ila. Mag-an na iya heart ko, tita. Nakibot gid ako yung tita mo. Opposite na ang tanan. Pero syempre, hindi man gyapon malikawan. Ang gitawag na hisa. Or basta, tita, Kisa, bisan wala kami na obra, may mulain, gidyag-yapon niya mahambal ang iban. Pero mga ilisipo, naman lang na sila, Balik sa parents ko, tita, sugod naka-work na ako, kanaka-income, okay na sila, no? Nami-nami. Or naka-income ako sang, okay, nami-nami man sila, tita, halos tanan man, nagbago, lalo na ang pagtrato nila sa akon. Pero except gyapon sa ilang bisyo. Halos tanan nga pagbawi ihimuon nila. Kulang na lang do i-treat man ako nila nga prinsesa. Gusto pagsilbihan, kag grabe nga pag-asikaso. Honestly, tita, isa ko lang na request sa parents ko magpalihog sang kung ano man da. Ara ginadayon, tita. Tapos apurada pa ako na. Amo na nga nasanay na sila nga pag gusto ko amo ni, dapat prepared na. Hindi man ako demanding gid, tita, pero basta, the feeling donya lang. Aha, joke. I mean, mas ga-effort na gid sila ya, tita, lalo na si mama. Masami naton mabatian ang balanon, nga bisan ano pa kalain ang aton mga ginikanan tama na sila gihapon. Kag it's true man, tita, na we cannot choose our parents, pero syempre, pasalamatan taman sila gihapon, kay kung hindi tungod sa ila, wala kita diri sa kalibutan. Gin-mention ko ang bahin nga ini, tita. Hindi tungod para pakalainon parents ko or sa aka, kung ano pa man. Siyempre, nangin maayo man silang ginikanan kahit papano, lalo na subong. Kag wala ako nagdako kung wala sila, lalo na si mama. When I was a child, sa una tama gid kalayo sang buot ko sa mother ko, tita. Kay mas nangibabaw ang fear ko, the way she disciplined and reared me. Bale, grabe, gid batasan niya sang una, tita. Maldita, tapos gamay mo lang ang sala, sing-alan niya kadayon, kaghambalan sa mga masakit nga tinaga. Gahibi lang ako na, tita, sang una, kada trato niya sa akon that way. Lalo na kung may mga palpak ako nga ginhimo or may sala. Tapos ang father ko, pero may manhubog sang una, kag maoy. Kapanapkit padayon, like gapamakol, paha, gapang tampuyong, gapang dukol, kagapanampa. Plus, ang disorder niya. Kabay nga ang pagbawi nila tuloy-tuloy na. Sa dalayon, na-appreciate ko man mga efforts ng parents ko. Nag-close na ako kay mama, kay grabe gid na reach out niya sa akon, tita. Nag-sweet na siya sa akon, thoughtful, maalaga, kag maasikaso. Ginabala, tita, nga, nahimo niya na gid ang makaya niya, kag ni papa, para makabawi, kag ihatag tanan niya gin-deprive nila sa akon sang una. Mas okay na lang ni, kay kahit papano, ginpabatsyag na nila sa akon, ang dugay ko nga ginalong sa ila, sang bata pa ako. Nagsamtang ara pa ako sa luyo nila. Ang treatment nga gusto ko,
Kag ang klase sang pagpalangga nga gusto ko ipabatsyag nila sa akon sang una. Ahay, sa diri gid ako yung part gibi tita, tararagay of luha. It's real. Pero kanugon lang. Kay time yan needed ko gid ang amo ng klase sang love kag treatment. Wala nila ginhatag. Yes, hindi pa man amo na ka-late ang pagbawi nila, pero honestly tita, although dugay na nga long ko and finally, it happened na. Abi mo tita ang na-feel ko, to normal lang. I don't know tita, nga anga amo ni do ako naman nag-distance ang self ko sa ila. Not because hindi ko sila palangga, hindi man ako tig-abala tiyagon tita, pero hindi ko lang ma-explain tita how and why. Siguro kay may times kidya na sila gyapon ang cause ng stress ko. Sige lang, importante okay amon relationship. So sa mga parents dira or mga future parents, please, ipa-feel good sa mga kabataan nyo na they are loved and protected samtang obdanay pa kamo, kag-ara pa sila sa luyo nyo. Never discourage them, kag never i-underestimate ang ability nila kag capacity. Bilang parents, dapat supportive kita sa mga kabataan naton, labi na gid kung balanta na para sa kaayohan nila. Tingwaan man naton maka-spend time sa ila, maka-talk, kag ma-encourage sila permi, lalo na kung nag-struggle sila, may problem or may mga concerns. Kay isa pagid tita, never gid kita mang look down, underestimate, discriminate, or mag-treat sang ibang nga tao sa makapasakit sa balatsyago nila. Kay ang kada individual, lain-lain ang pag-deal kag pag-handle sina. Lain-lain ang pag-react kag pag-respond. Iban may tendency pa na nga nagaka-depressed, nagapariwara, kag ang worst, naga-suicide. So dapat very careful gid kita sa mga words ang ginabuhian ka. Tita, thank you so much sa pagbasa. Hala, naghibi gid ako ya kay may mga part na di nga samtang nagasulat ako tita, kabugat bala sa heart as in. Lalo na kung crystal clear ang pag-reminisce mo. Maybe makarelate ang mga letter senders da nga iban sa ihambal ko or naka-experience man sini. Balik is abala tita kung nagasulat ka, no gina-open mo ang door sa past. Then nagasulod ka sa door nga ina. Kag ginabisita tanan nga mga hitabo, nagkalatabo sa kamuhi mo, that's why tagos gid tita. Kay do nasaksihan mo liwat ang life mo a long time ago. Kag nakita mo ang mga gin-went through sang self mo before kag kun ano ka. Then after mo sulat, amo man pagwa mo sa door nga ina, kay balaan mo, close na ang chapter nga na. It may sound weird, pero based na naman nina sa experience ko, tita. Kamag-an na dayon sa feeling. Okay na, tita. Wala na emote-emote, happy na, kag busy. Haha. Sa letter na lang ako now, may time mag-drama. Chos. Natuyo na ako, tita. Ginre-read ko ni once, pero feeling ko may mga errors, gyapon. So, ikaw na bahala. Please. Thanks, ta. God bless you. Hugs. Love. Yana. Yana, thank you for your story. Grabe ang hugot, no? But let's hope na nagtagos man sa puso sang iban, sa mga kabataan, kag sa mga ginikanan alike. But what I like is that you have a very forgiving heart. Kay ti, kung magdumot ikaw, it's just like nag-inom ikaw sang rat killer, kag ginahulat mo, no? Nga ang rat, mapatay, amat-amat. Of course, I guess one of the keys is to forgive the people who have hurt you, and also to try, no, to look at the brighter side of things. Kadamo sa mga hurt people nga nangin successful because they made ang mga hitabo, nga mga hurting nga mga hitabo sa ila kabuhi as their motivations. But hindi kita maglinger, no, sa mga hurt nga ina. But we have to move forward and strive, no, to be happy and not hurt other people, because kalabanan sa mga hurt people would also tend to hurt other people. So kapag ikaw, no, hindi amo sina. Well, I guess, I believe so, because you
set it yourself nga okay ka na, good ka na, tapos na to, you have forgiven the people nga nag-hurt sa imo sang una. And so that's it. Thank you so much, Gid, sa imo, Yana. Wa ka lang kabalo, no? Pero kadamo sang mga natagusan man sa puso sang imo nga gin-share diri sa aton sa sining nga hapon. And so, 8 minutes after 3 na kita, but I'm happy natapos ugid ang sulat diri ni Yana. And kamo man dira, feel free nga magpautwas, mag-share sang inyong mga ginabatsyag dira. I-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo. Sige hapon, ako si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magabalikay kita buwan. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.